Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Action Radio Philippine Standard Time, la 6:40. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwansang PH Care Feminine Wash. We got you, girl! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 6:41. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya. Sir Gani Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayang na gabi. Action Brian, mayang gabi sa aton mga listeners ng hari lakot sa aton nga timpo. Aha. Hello? Yes, sir. Go ahead, sir. Hello? Yes, sir. Sir Gan, balikan tabi si Sir Gan, kaya daw nag-inulan to kay Sir Gan, ha? Sige, check natin. Biliwat ang aton sining provincial disaster abi kung nakatsang panahon ang paghahambalan sa siniya nga mga tinion antes kita mag-umpisa formal sa aton sining mga diskusyon. Balitaan kag iban pa siniya nga gabi mga kaksyon. Action Firing Line. Anyways, while nagahulat kita no, sa aton sining linya, nagakuanabi, no? Dabay sa vlog sini Matinion, no? Ang aton sining linya. Why ni siya Action Helms? Action well. Nagbisi siya. Sige, balikan ta lang karon. Bagid problema. Anong tanak kay may mga sa vlog kon kaisa nga hindi naton mapaiway mga kaksyon. Sige. Okay. Why na? Sige lang, no problema. Basta diri sa syudad sa Bacolod, sini Matinion, nagatulotalit ini siya. Halin sang kainasang mga alas 2, ano? Tob-tob sang hapon-hapon ni nagbulobo si ulan. Medyo madamol-damol ang ulan, untat man siya, gabalik na naman. Lipay man ato alos kalabanan kay para mabulubog nawan man ang aton sini palibot, kag madula-dula man ang yabok sa aton sining mga kadalanan. Action Firing Line.
Action Radio Philippine Standard Time las 6:43 no sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan alerto lang 24/7 Sa balita, una sa aksyon. Subong adlaw maka-aksyon yari na kita sa Miyerkules Pebrero 19 na kita 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Mukha sa ba ng aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live nga pwede nyo i-click, share, kag like sa mga kaksyon. Mayaraman kita sang YouTube. Type mo lang direksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, diri bisita kamo. Kung bisita lang kamo, kay baka monitor na, makabasa pa. Action firing line. Sa may mga Twitter account dira, follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton kag viewers naton dira, ang inyo siling opinion para sa aton siling firing line, simple gid lamang tuyo iya sang aton siling Department of Education. May nagaduso nga hindi na lang magsuksok sang toga ang aton sining mga magagraduar nga mga estudyante sa sining balabuton iya nga graduation rights mga kaksyon. Di kamo, pabor kamo sina, daw kuha na lang ipaiway na lang ang toga, abing ano, pati okay man, kiti mahal-mahal, ano. So, I don't know kung ini ang maprubahan. Kamo ba opinion no dira abe, ipadala sa aton sining nga numero diri sa 0938-225-5017. Aksyon Brian Morden. Aksyon firing line. On board na, Tob-Tob las 9 tak na sining nga gabi, sit back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ano bala mga dalag ko nga balita lokal, makaksyon nga taga naton sang pagtawod subong nga gabi. Malawig-lawig iyang press conference kay ina ang ginpatigayon ni Lieutenant Colonel Jovis Pinido nga nagbalik diri sa syudad sa Bacolod makaksyon makaligad ang mga duha ka semana ngayon siya ang gin-relieve diri kag nag-implikar o kung na-implikar ang pangalan nga yara iya sa listahan sa mga drug personality o narcolist under iya Duterte administration. Action firing line. May mga signifikante kay ina nga ginpanghambal si Espinido magkaksyon nga kinanglan naton mabalaan subong iyang gabi. Ano bala ini? Grabing binalbalanay na subong kay medyo nagainitay na kon pamatian naton ang baslanay sa mga istorya sa tunga sang ni PNP Chief Archie Gamboa kag ni Espinido, of course, ano, dito pa lang sa Manila ni na may balos-balos na nga mga istorya mo. Sige, paplastar na ni karon with Action Eric Magbanwa nga mo nagtutok kidya kaina. Apisar nga naka-monitor na kamo sa aton sining live coverage kaina kag press conference ni Espinido. Pero mas nami pagid nga madayday karon ni Action Eric Magbanwa ang mga unod sang iya sining nga mga ginpanghambal kaina. Action firing line. Sa iban nga balita makaksyon sa lokal, kuni kahapon ang inyo alagad nagpadulong dito sa Banwa sang Hinigaran matapos nga nagluntad to tinilikdan nga gabi ang pagbinon-anay sang duha ka pamilya nga nagresulta man sang pagkapatay sang duha nila kahimata man magtimbang nga bahin dira sa may sitio Galira, Barangay Nanunga, Hinigaran mga kaksyon. Gin-follow up naton subong nga adlaw according iya sa Hinigaran PNP nga nag-arigluhanay ining duha. Mag-arigluhanay sila. Way na lang sang pasakay pa sang panumbungon na. Istoryahon na lang nila. Ini sila tuod. Isa malang kami nuro bilang ilabalay gani daw pila lang katikang tuparay sila. Action firing line. So kay pareho man sila nga duha nga mayara sang mga patay, may mga pilason man sa magtimbang man nga bahin, ariglo ang ginkadtuan mga kaksyon. Action firing line. Sa iban nga balita sa lokal, dito ya sa Sagay ko kagabi, ato lang anay hepe sang Conchief sang Tanod sang Barangay Vito, syudad sang Sagay kag nakapapili man Barangay Kagawad nga napierde pangginluthang ato. Patay ginto mo si Jesus Wico makaksyon. So may persons of interest ng PNP nagparafin test to kagabi, result ang ginaulat kung nakapalupok ini siya o kung wala. Mga personal nga mga motibo ganalantaw di sang kapulisan pertin. Action firing line.
Sa ibang nga balita mga aksyon, pag-clear ni Presidente o ni Duterte sa ngalan ni Espinido, dako ang bulig agod mahilway sa drug list accusation. Suno kay Governor Lacson mga kaksyon. Action firing line. Samtang 300 ka mga eucalyptus nga kahoy sa panaado pag islan pagatapson ini islan sang iban pagid nga sahi sang kahoy kanugo no. Action firing line. Galing kay may ara ini sa may mga purpose sabing pagtapas sinimo no. 300 ka bilog bao makibot na ni magadto tes panaad nga nagkalbo. Action firing line. Pero islan man siya kuno sang mas maayo pagid nga kuana maayo pagid nga binhi abi sang kahoy. Sige check naton ini. Samtang diri sa Bacolod, mga barangay sa Bacolod preparado na sa ikaduha nga round sang clearing operation suno kay Liga ng mga Barangay President Gonzales mga kakson. Action firing line. Preparado, dapat hindi ni preparado mo. Tayo yun, dapat ni mag-continuous ni tani iyang operation. Hindi kayo may mando lang DLG, mo lang tingin mag-iho. Action firing line. Sala ng obra nyo, may mando man o kunwa ay, padayon dapat ang paninlo iya sa ngaton sa mga barangay. Subong niya maumpisa naman kamo sa puno, dapat nagambal kamo iya nga padayunon tani na umpisahan tanak. Action firing line. Nagapakita lang ati, nagululuntat, galiway na to, tapos na to. Way gapon to pa. Councilor Ramos, gin-endorso sa LTFRB 6 magkaksyon ang pag-amyenda sang pangprangkisa sang pila ka mga southbound nga mga PUJ drivers para makalabay sa South Capitol Road pakadto sa Vindors Plaza. Arena daw sa San Opa man ni Nobyembre 4 nga naguntat ining gintawag naton nga pag-testing sa paglibot sa mga salakyan halin sa South pakadto sa Capitol Road down to Public Convendors Plaza. Subong Pebrero, mga 3 man kabulan, may gin-endorso na dito sa LTFRB. Dapat matigayon na ni kay ang Vendors Plaza. Subong daw ghost town ang kalimbawa niya. Wala sang nagabakal. Action firing line. Daw tablang lugar nga merkado, blang nagapamakal, daw mga halimaw, kiti way tao, may gaagi da. Sino man mamakal da kay way man salakyan nagalabay? Ang nagalabay da, Fortune Town lang kag... Fortune Town lang, way na sang iban. Sino mabing mamakal da, ano ka, mawakintol ka sang dala mo, or sakay ka da sa mga pedicab, 40 man kamahal manukot na way naman sa punto. Action firing line. Mga pedicab da sa may Vendors Plaza nga nagapark sa SM da, goy sakay ka da, daw ga panukot, sila ga pinagusto, nga wala man gani sa mga prangkisa ini. Action Brian Morden. Action firing line. Lasay 55, Action Radio, Philippine Standard. Sa balikan ko ni karamang detalye sa balita, lokal mag-aksyon ha. Kay mahuluhamboy lang ko ginagmay nga balita dito ya sa kwan. Oy, karon galiya istoryahan ko ni pagbalik ka madugay-dugay man ang partiya sa Bacolod City Water District. Kay Pebrero 3 mga kaksyon, may ginpasa na ang basiwa dito sa Office of Government Corporate Council. Nga mo ang magalantaw sining kontrata sa tunga sang Prime Water kag basiwa ining nadusong nga joint venture mga kaksyon. Sadya ini kay do hindi na gid mapunggan ini. Ti gina-question ini sa mga Water Watch, gina-question ini sa pila ka mga sektor diri sa syudad sa Bacolod. Ang transparency ginapangita diri kun ano ng status ini. Action firing line. Pebrero 3 mag-aksyon may ara na sang gin-endorso diri mga miyembro sang board kag may notice of award din sa kanimo. May draft na sang contract mga kaksyon. Ati way na piho na ni. Action firing line. I-check na to ni karon kung anong reaksyon diri sa mga kotura naton nga morning patigayon man sa pag ini manasin kontra actually ining ginahimo nila mo kundi clarification kag inang pagklaro pag inablang makabalong konsumidor kung ano gid bla ini. Action firing line. Kinagapati iya ining mga sektor nga ini nga may ara sang ginatago-tago gidra ang tagabasiwa mo may ginaligom-ligom ginis lang nga tubig da nga do hindi gid la mabuga ini sa mga konsumidor. Action firing line. Balikon tani karon diri ko na pamulya sa balita sa National Makaksyon kay ginkalipay diri ni Senador Risa Hontiveros ang paggamit iya sang power ni Presidente Rodrigo Duterte sa pag-regulate iya sang presyo sang mga nagapanguna nga sa mga bulong. Kining ginatawag nga maximum retail price makaksyon sa mga drugstore sa diin suno kay Hontiveros gingamit ni Presidente Rodrigo Duterte ang iya sining nga ginatawag executive power
agod nga mapersa maning mga nagabaligya sa aton sini nga mga drugstore nga nagapinagusto man kaysa sang nagapasaka presyo. Action firing line. So no, kay Hontiveros, ining paggamit ni Duterte sang power niya, mga isa naman kadikada, ining nga daw nagatulog-tulog bla, ti may subong kagin usar gid, no? Sa idalom sang ginatawag nga cheaper medicine law makaksyon, ang presidente may ara sang power nga mag-regulate sang presyo based man sa recommendation gikan sa Department of Health mga kaksyon. Kaya mga bulong ni nga hypertension sa mga diabetes, dira kagiban pa nga bulong, may suggested na ni nga maximum retail price de para dira. Kaya iban todo, makulop ka, pigado ka, nagabalatian ka, bakal ka bulong, mahal pa, pasubrahan pang presyo, kundi kaluluoy na gid. Action firing line. Sa ibang nga balita makaksyon, aring manami nga balita sa isa ka Chinese national, nga alien man siya diri sa aton kay ang iya sini mga papilis nagsa kwana lalapaw na sa kontrata nga dapat ari siya di sa pungsod Pilipinas. Isa ka Chinese national nga gintuplaan niya Action Noelio ang pulis. Ti subong ari na ni siya sa Bureau of Immigration. Ginpriso na ni siya dira sa may area mismo sang Taguig. Ining 50 anyos nga si Zhou Ziye. Ini siya ang gindakop sang kapulisan bangod sa paglapas sang regulasyon sang trapiko. Action firing line. Pagdakop sa iya sang Manila Police District makaksyon, oy, hamako maksyon Noel yang pagdakop sa iya, gintuplaan niya yung pulis iya. May lakong tupla nga laway lang, basi may dala pa nga sipon lang. Action firing line. Tinuplaan niya, Chinese national. Maudo, ang pulis kita ko sa video, kung nandindi lang may malayan, do ibunggo yung Chinese national. Action firing line. Galing ang pagkapulis niya, nga ginapugngan niya, ginagalingon niya, nagapabilin gihapon, although nga tinapitkan niya ginman gamay. So sir, kung natabuan ng pulis man nga nagahagunos mabing balatyagon, matyagan ko mapiod siya. Action firing line. Tinuplaan niyang pulis mo, karong gani dinakop siya. Ay natukiban mga dokumento niya sini, wala na nagasinanto. November 11, ngayari siya diri sa 2019, nagabot sa diri sa pungsod Pilipinas, nga isa iyak ginatawag naton turista lang. Di ka bagambal ka nga tourist ka lang diri, dapat 30 days ka lang, di ka na maglapaw da. Action firing line. Tinaw na subong Pebrero na ho. Masobra na 30 dias ang stay niya, di overstaying na siya. May kaso pagid siya nga tubangon bangod sa pagtiner niya di nga ang iya sining nga pagtiner nagsululubra na sa inadlaw nga ginhatag sa iya sining nga poder mga kaksyon. Action Brian Morden. Action firing line. Amo niya katunto sa mga Chinese national mo. Why ni sila respeto sang layi ta dispungsod Pilipinas? Pero kita nga mga Pinoy kadto sila, to mga tutoy to sila. Daw hindi ka magtabok sa dalan kundi mo masigurado nga ini basi jaywalking na di madakpan kundi. Action firing line. Mga Chinese national makakadto sa aton, nga panupla ya pulis ya. Mga pulis to nga kuan man imurusgan man matampuyungan mo ni sa isa, makasuhan ka pagaling mo. Action firing line. Di boynas lang kinatabuan yang pulis yang nga paminsar pa sang iya sini nga kaugmaon kag future kag pulis man blang way man gatumar bla sang kuanaw. Action firing line. Pulis yang matino gid lang way gagamit simbo tingon din daw hindi yang madasig ka mo. Action firing line. Pero kung nagatumar-tumar man to ka naga-shooting man to mahabyugan mo ning Chinese ka ulugot kasi mga tao ni Chinese national ni na mga mo nga tao kung isa doon di man kung bisan sino na mapitik man siya makitaan mo no. Action Brian Morden. Action firing line. Mga Chinese national ginarespeto na mo ng mga pulis diya sa pungsod Pilipinas. Kung way ka mo respeto, plulik mo to. Action firing line. Sa ibang nga balita makaksyon sa national iya ti Ariho no kay gin-check naton diri ining inibalang plano nga pagpatalsik naman kay Presidente Rodrigo Duterte sa palaaboton nga Pebrero 25. Ini sa kwani dason nga simana na Martes. Ano ang signifikante nga buluhaton sa Pebrero 25? Nga may mga huring-huring naman subong sa mga pagtipon-tipon sang pila ka mga pumuloyo nga nagaplano sa paghimo sang rally protesta agod nga isinggitan liwat ang pagpahalin kay Presidente Rodrigo Duterte bilang amay sang pungsod Pilipinas. Action firing line.
Kabalo ka sa Pebrero 25, magasaulog ang pungsod Pilipinas ang ginatawag nga EDSA People Power mga kaakson. Action firing line. So daw gusto nila gamiton maning EDSA People Power sa pagpahalin kay Presidente Rodrigo Duterte. Ang sabat diri ni Attorney Salvador Panelo, ang spokesperson sa presidente, sa isa lang ini ka wishful thinking sa mga tao nga luyag magpahalin sa iya. Wish nyo lang. Action firing line. Siya arada sa social media subong ga invite sila nga mag-intra sining people power nga pagsaulog pagkomemorar sa Pebrero 25. Siya masinggitan sila kuno. Hambal niya wish nyo lang na nga mapahalin si Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Isa sa mga topiko nga talakayon sining gusto mag-rally protesta amo ang pagkontra sang termination ni Presidente Rodrigo Duterte sang Visiting Forces Agreement mga kaaksyon. Action firing line. Ngati nangin nako man nga isyu sa tunga sang pungsod Pilipinas kag US. Hambal to ganin ni US President Donald Trump. Okay, fine. Wag gid problema kun way na sang VFA. Dako sang madula sa inyo dira nga pundo nga i-donate sang Pilipinas o kon US sa Pilipinas. Action firing line. Way man to kuno kaso gid no? Nagapati ang Malacanang, siya way man sa military nga mag-upod ni sa mga marali di. Tanan, maupod man kay Presidente Rodrigo Duterte. Action Brian Borden. Action firing line. Tim paglaom kuya gani, ang tanan nga mga grupo nga nagrally blay ni mga leftist nato ni. Doon nagpabor man sila nga Visiting Forces Agreement, ti dulaon dugay naman nila ginasigitan. Action firing line. Halin pa ni sang una nga hindi na sila pabor sa mga balikatan exercises diri sa aton kung ano pa mga enhancement na mga training sa aton sini militar with US militar, mga forces nila dugay na sila nagakontra kay waywaay gid kuno ni. Ti subong may ara nagagwa nga ti nalipay sila nga ang VFA wala na gin-terminate or i-terminate na after 80 days abi nga declaration. Pero may nagreklamo man sila gyapon. Siya daw, hindi kami galing kakontento sang basihan ni Duterte sang pag-terminate sang VFA. Kaya ang basihan ka, makahilaw kuno mo tong pagkuha sang visa ni Bato de la Rosa sa US ba? Action firing line. Doon din naman sila pa. Ano gid bala? Gusto ginagro ng rason man nga apalino ng VFA, dulaon ng VFA. Siya okay na kami na, nga gindula, pero doon di man kami namianto, doon di kami kontento nga aho sa visa lang ginto na pikon si Presidente Rodrigo Duterte dulaon ng VFA. Dapat may dalom nga rason. Action firing line. Gindungagan sa Malacanang, sa hindi ka mo kontento sang visa ni Bato de la Rosa nga gindula. Okay, nakig pag si Duterte kay nga ginaintrahan sa Amerika ang pagpapriso kay Senador Lila de Lima. Action firing line. Ambal sa mga leftists, hindi kami gyapon kontento, may dalom pagid. Tiambot ko ng dalom di. Action Brian Borden. Action firing line. May gabi lang kay Madam Sara Alvarez naga-monitor sa sinimatin yun. Dalig lang update tagamay sa corona Action Radyo Bacolod 2019 Novel Coronavirus Update. Kagabing report ko sa inyo, ining mga cruise mag-aksyon sakay sa Diamond Princess Cruise Ship mag-aksyon. 35 ang nag-positive nga mga Pinoy kagabi. Subong na dugangan sang anom, naghimo na 41. No? Uy, naano nga gadamo ni sila. Kag amo na ginabulong, tas lubong sila sa Japan, sa isa ka hospital mga kaksyon. Action firing line. Sa Hong Kong, may nag-positive man dito, isa ka Pinay. Ang amo niya, abi, positive man sa coronavirus. Di siya nag-positive man. Una-una, pag-check sa iya, wala. After 3 days, nakitaan nga positive man siya. Action firing line. So, ginausisa, ginisuwong sa ngaton sini otoridad nga ginabuligan mga kaksyon, ano? And diri sa pungsod Pilipinas, according iya sa ginpagwa nga record sang Manila International Airport, mga kaksyon, halin sang Enero 25, tubtob Pebrero 17, naglabot iya sa 350,000 ka mga pasahero ang nadula international kag domestic mga kaksyon nga mga pasahero sa eroplano. Firing line. Lawig-lawig man tod no mga kuan man, mga lapit man na 15 or 17 abi kaadlaw nga nag-untat biyahe ang Philippine Airline, Cebu Pacific, ang mga Asia Airlines o kano ba mga airlines dira. Nagululuntat sila bangod sa travel ban gagin pagwa ni Presidente Rodrigo Duterte sa Macau, Hong Kong, sa Taiwan, kag of course sa China mismo. Action firing line.
So mga mga 300,000 international nga mga pasahero kag 50,000 sa domestic iya ang nadula gid sa sulod sa mga 17 lang kaadlaw. Action firing line. Grabe, ti subong do nagbalik naman partially ang biyahe sa eroplano ti basi makabawi-bawi man. Economics ang Pilipinas ti affected gid man. Ang patay mga kaaksyon as of kaina, no? Dito sa pungsod China, lakip na ang tatlong yari sa gwa sang pungsod nila. Grabe aksyon Noel, no? 2007 na ang nagkalamatay. 2,000 kag 7 kabilog, hindi kay 2,700 ha. 2007 ang nagkalamatay. Ang mga PUIs o persons or patients under investigation, observation, lapit na 80, sobra na gani mo. 1,000 ha? 1,000 na niya. Dumapati, nagig ko sa tubla action, an kabaton katosang isa ka nurse nga Chinese man, nga nag-video siya, nga suno sa iya, siya ining coronavirus, may ara sang 90,000 nga naepektuhan or infected person, action well, 90,000. Tiyari 80,000 na. So basi matuod, gimantong ginhambal niya. Action firing line. Pero dito lang ni halos tanan sa pungsod China gidya, no? Sa may Hubei kag sa Wuhan City makaksyon nga dira nag-originate sa pinaka mainland sining coronavirus mga kaaksyon, ano? Action Brian Morden. Action firing line. Sa nagligad tong SARS 774 atong patay. Subong 2007. Grabe no, ano man. Dito subong ginapang cremate na nisla mo pinangsunog lang bla. Adlaw ko no, according sila to may ginapang sunog sila tag isa ka gatos action well mo. Action firing line. Nga mga nagkalamatay nga ini amo ni subong ya kasubo sa sitwasyon sang pungsod China mga kaaksyon. Ilabi na gid sa lugar sang Wuhan sa Hubei province nga dira gid nagtukar ka nagumpisa ining nasambit yang coronavirus disease -19. Action firing line. Nagahuluhol pa nagiman guro pero ara gyapon kada adlaw may nagakapatay nga lapit isa ka gatos mo sa isa ka adlaw lang. Grabe yes lingkunano na nga sitwasyon man maybe guro ang iban di halos mga tigulang. Action firing line. May mga ginabatsyag dadaan nga ti virus ini siya pagsulod dira mahina imo sini nga immune system dira amo na nga gina-atake kay gilayon kag hindi ka na makabawi pa abi sa imo sini ginabatsyag. Action Brian Morden. Action firing line. La City Size Action Radio Philippine Standard Time. Dali gid lang kay kabalo ka concern man karon diri sa syudad sa Bacolod ang mga outside dira sa Bacolod mati lang kamanay sa balita di sa Basiwa. Concern man sumong ang mga konsumidor sa Bacolod labi na gid ang mga tawo abing nagapangita sa ginatawag nga kasanagan kung ano gid lang plano sang Basiwa nga joint venture nga ini sa Prime Water mga kaaksyon. Kay dugay na nga ginapakig-away sa mga sektor diri ang iban ga intra mani pero gahipos-hipos lang, no? Gihipos-hipos lang nagapatigayon sang signature campaign ng mga barangay diri to against sa sining nga plano sining joint venture nga ini. Sang Pebrero 3, according kay nas interview ng Action Artay Hupon, nakahatag na man sila sang ginatawag iyang notice of award dito gani man sa Office of Government Corporate Council mga kaaksyon. Na gina-check nila ang draft of contract dira kontrata sa pagpirmahanay na sining joint venture nga ini sa tunga sang Basiwa kag Prime Water. Ini ang gin-confirm ni Engineer Makaksyon Jinilin Himura, no? Ang pamaba dira. Siya man ang basta dako ranggo yan sa Basiwa. So, lapit-lapit na ni, kaglaban-laban na ni, no? Lapit na gindi, kaglaban-laban na ni. Ang gina-question lang sinidiri, kung ano gibla ang dangtan sini, partnership lang bala, o kung mangin private firm inipilak adlaw ang Basiwa, nga uyata na gid sang Prime Water nga hindi na makahilabot pang mga konsumidor. Action firing line. Kabalo ka subong niya, ang ining Basiwa, ginapadalagan iniya sang konsumidor kag of course gobyerno nga pwede kita ya kareklamo pwede ka kunano dira so kung magdangat ini nga mangin private na gid man pila kadlaw mabulobodlayan na kita. Action firing line. Anong mabudlayan sang tawo sang konsumidor? Una, kung magpasaka sila sang ilang sininga water rate dira makaksyon
So di ka na kabulyada pa, di ka nakapakita sa imo sila pag ano kati private gani mo pinagusto da sila. Action firing line. Although nga may ara kita sang regulasyon sa pagpasaka, iya sang gobyerno mangyapon bisan private ka pa under ka man nagyapon sa ila. Pero may ara gyapon sang ginatawag naton dako gyapon ang poder sang konsumidor kun diri lang kita gyapon sa ginatawag iya nga ginapanigyahan sa gobyerno ang isa ka water district. Action firing line. Kaya ang ginapalayag diri sang Basiwa nga PPP lang ni siya gyapon ya, private lang nga partnership lang ginatawag. Pero nagaduda ang halos kalabanan nga duro diretso na ini sa privatization pila ka adlaw. Action firing line. Damo ang nagahambal man nga ti ko mag-privatize giman ang Basiwa. Basta 24/7 lang iya nga magtubod kagway na taya problema sa tubig nga aabi nga pugante ini. Action firing line. Mayara man naghambal sa huo, okay gina. Pero kung mag 24/7 nga magpinagusto naman ka panukot, nga hindi naman takabayad kag pang-utdan kita, ti basiway na kita tubig. Action Brian Morden. Action firing line. So, i-check nato na bis diri kung anong tikang nga ginahimo karon sang Water Watch diri sa syudad sa Bacolod Makaksyon angot sini. Ako galingon ko, way man ko gahambal nga di ko sa PPP nga ini sa joint venture nga ini. Hindi man ko pwede maghambal nga uupod ko di sa Basiwa man kanong plano nila. Kung ano lang damatabo, di mo lang na ang ginapangita man naton diri transparency man gani mo. Action firing line. Ang pagpathag, actually ning grupo sa Water Watch, ang ila na dire, pagpathag ginapangita nila kung maklarohan sila, amo ning pinaka the best sila. Galing kay suno sila, duway gid pagklaro blaw. Ano giblang dangtan sini pila ka daw? Action firing line. Sino giblang mabusog sini? Ang konsumidor o kon ang mga taga-Basiwa, mga kaaksyon. Action Brian Morden. Action firing line. Amo ning ginapamangkot na diri kay kabalo ka may ari diri sang nakit-an ini nga grupo nga daw perdido diri ang Basiwa kag siyempre magnegosyo to ring isa ka pribado nga abi nga mapapirdi ka dapat madaog ka gid. Action firing line. Manabla kung kaysa may mga negosyante abi magbakal ka, mahambal pa kung kaysa nga, Sir Aryo, perdihan ko na lang niya. Amo ni Bla? Di mo kita negosyante nga perdihan mo negosyo mo man. Action firing line. So, ang ining pribado nga ini, nga gusto magsulod makaksyon sa Basiwa, syempre alagso nila diri nga magdaog sila, ginansya sila. Action firing line. Amo ginadira. So, why na ta mahimo sini, no? Ang aton lang naman diri, again, kung ano gin man ang dangtan sini pilakadlaw, dapat mangin paborable man sa konsumidor. Hindi lang kay paborable lang tanan sa kung sino nga mga opisyal, kung sino nga pululongko da nga magkalabusog, sining ila sini plano nga prime water joint venture kag Basiwa mga kaksyon. Action Brian Morden. Action firing line. Online sa firing line. I-check ko ba sa linya sini matiniyon si Sir Winnie Sancho no sa aton sining Sir Councilor Wilson John Gamboa Jr. Councilor, good evening. Yes, Sir Brian, mayong gabi kag sa tanan-tanan ha, yung pamati, mayong gabi sa inyo. Pasensya gid kabalo ko nga masako timo kay bago lang natapos gorong sesyon nyo dira sa sangguniang panglungsod pero Councilor Feb 3 no sa Pebrero 3 according to Basiwa di may notice of award ni sila draft ng contract nila tanan ginahulat na lang nila sa Office of the Government or Government Corporate Council. Anong inyong nahibalaan sini subong sir sa nagalakat ng ilang sining mga plano dira nga joint venture? Well, kung hindi balanay naton mabalaan tungod sa mga putik nga nagapabalo sa aton sa sulod ha. Ang syudad sa Bacolod bala hindi gid kabalo sang ginaobray na da sa aton nga mga board of directors. Can you imagine nga ginpirmahan na gali nila, gitaan na gali nila sang notice of award ang prime water. So, true. Nakita na namon sa nagligad. Wala gid ni sila nagpagawa sang official statement. But then again, ang katapusan sila, Sir Brian, i-review kuno ape ha. Take note ha. Kuan lang na muro-muro na siling naton nga ginapareview kapag kuno nila sa OGCC. Yes. Okay? Ano pang ipa-review nyo kay ang OGCC nagapungko na sa Joint Venture Selection Committee. Tikita mo na gina. Kuan yung boto silingon, Sir Brian? Amo na ganing gusto ta nga nagaugtas ka mo, nakita nagaugtas kita nga transparency nga ginapangita ta like sinigin mention mo
mapa-review pita sa OGCC pero may person magaling nga nagaupod sa committee nila da nga naga-process ini. Kag nag-recommend gid ya. Hindi lang sila ko yang nga nag-process kundi nag-recommendar man. Tupod sa tupod sa mga opisyalis ang basiwa nga ginarekomendar na lang yan nila ang Prime Motor as the sole winning private proponent. Atong yang Manila Waters, ang Manila Waters to kon Manila Water ya kon na lang to ya formality na lang to. Action firing line. Yes. Kunuhay may bidding Formalidad na lang abi. to. Patay na to ya. O wala pa ganito, patay na to ya. Sugod pa lang niya, formalidad na lang kung luwabi. Yung ginbato nila, in-review nila. Nan. Pero sa prangka, kag sa matudod, banwa, wala na to ya, patay na to ya. Sano pagambal? Anong malantaw mo diri, sir? Ano ni? Paglimbong, paginto? Anong paglantaw mo diri? Kita lang tanan ha, pagtunto, paglimbong, paghimulos. Kung repon to ginrate ka bala, paghimulos, tanan-tanan na lang kay nga. Pagkatapos ni siling naton nga OGCC, pirmahan na kontrata. Yes. Kay nagbagulang kapasaro ang sangguniang panglungsod, sang duwa ka resolusyon, urging na dapat public consultation gid. Ang papeles, official documents, and terms of reference. Sino nagpasulod sina, sir? Sino nagpasulod sina sa konseyo na ikaw man? Ginpasulod ka kung naprobahan sang bilog na konsyal. Okay. Kaya gapangayo kita valid ang atong ginapangayo sila mo. Yes. Na kinahanglan papaintrahon gid ang konsumidor. Ti subong niya wala gid yan nila ginapaintra. So ano matabo? Ano matabo sining imo ginpasulod ang consultation nga ginpaboran kay ti mayara na sila gani sang draft nga contract dito sa OGCC ho? Kay sa Lunes nga adlaw may appearance ang prime ang membro sang Amlik Tubig sa sangguniang panglungsod. Para magpangabay na sa sangguniang panglungsod nga dapat intra na kamo. Sa membro mismo, pabalaan na kami sa inyo yang panindugan. Okay, kuan kita ginadisrespectar kita, ginagago kita nga biskan kapangayo kita sa ila. Wala kita ya nila ginatanaw ka ginarespeto. As an institution. Sa isa ini kapag angkat sa aton nga mga konsehal kag sa aton sanggunian as an institusyon nga ginasiling ka ginapangabay na naton nga dapat intrahan na ini nila ang mga isyu kay people's issue ini. Yes. So to dapat ang basiwa may araman sa nihoy kag nihay dapat sa aton sini nga mga konsehal kag alkalde sa syudad sa Bacolod official tadi is the General Abi. Yes, because balo ka Sir Brian, ang ginatindugan ni the people issue ni siya mo, di ba? Kasi siling naton nga ang tubig is human rights. Panindugan na sa ikinamataro sa isa kag isa. So dapat ginabuligan, kag ginatindugan hindi naton ang diretso sa pumuluyo. So hindi kita pwede nga manago sa sini nga isyu. Pero amoy na nga dako nga pag-angkat sa aton nga mga opisyales subong. So sa amo sining ginpabalaw ko ginpalayag ko sa mga gabi nga ti sang Pebrero 3 pa lang mayara na sila sang notice of award. Makalagas pa ring imo sining nga consultation nga ginaayo da. Ati baloka human na gani ni baloka Mario, my word. Base sa sini nga tatapusan sang bulan pirmahan na nila. Ati kay mo kaman to naghambal ganing mismo taga OGCC upod man sa committee nila nga naga-review sila. Yes. Bahala na kamo daya. Mga pumuluyo, bahala na kamo daya mga opisyales basta imuon lang yan mo nang gusto namon. Amo na ang tindog sang 5 ka mga board of directors. Ang pagkabig na nila sang basiwa ila. Ay amo na. Amo niya. Kung waing konsumidor, hindi na magtindog ang basiwa da. Amo nang huna-unaon nila. Yes, kita. Wala ganyan syudad. Wala ang pumuluyo. Kaya kita sila nagtukod sila. Kita ang nag... Sinong gabayad sa tubig da? Sinong gabayad sa bill? Yes. Importante ni Banwa nga isyo. Intrahan nyo na ni dapat. Dapat manging panawagan na ini. Pari pag-idisa sa pag-into nila. Yes, go para ahead. lang hindi mag-agi sa insakto nga proseso. Din ka kita, Brian, ang property kuno siling nila, sang basiwa, nagabalor lang sa 117 million pesos. Mapati ka o hindi? Ang tanan nga propiedad sang basiwa? Yes. So pila dapat ang paglantaw niya, Kansilor?
Di ang COA report naghambal ganiya nga more than 1 billion. Sa ilaya, 117 million lang? 117 ang yearly income naton sa nagligad nga tuig is 89 million. Te. Isa lang na katuig. Bis ka ng cash on hand ka income malono. Isa pa lang na gani kag tuig kag tunga. Pila na kadekadang 117 basiwa? million na. Pila na kadekadang basiwa? Di ang duta daw sa corner ng mga propiedad na nila da isipon mo 117 million lang. Na kaya nga para makalusot sila na hindi na nila kinahanglan approval sang NEDA. Okay. Ang mag-approve lang OGCC kundi humana. Tapos na istorya. Tapos ng istorya. So timera sang misdeclaration, ini dapat ang kuha mag-a-action sila diri pa pwede ni pasakaan kasong pwedeng pasakaan kaso da? Correct agad. Dapat na ombudsman nini nato ng mga board of directors. Amo na yang ako diyan nga tindog kung sayuno nini nila ang ini nga kontrata. Ipa-ombudsman nini naton ang ini nga mga board of directors. Ang present lang. Ang present lang ato yung mga nagligad way na tuya. Sige na pa-investigar ang kwan nila, hindi lang nilisulat na sa ila. Nga dapat there must be a full-blown investigation sa 537 million kag sa 86 million to nga ginutang nila. Buhi pa na sila man, yes, buhi pa na. Sila man mismo, ang board of directors ng mga bato, sige siling na sila, kay wala sila sa tuanay mo. Wala sila sa partida mo. Is covered with management lapses. So maging luwas. Sa tanan-tanan management lapses na the words of damo kapaltahan na itong pag-utang nila nga ang mga kwarta wala na gadto sa insakto nga programa. Correct na. May damo magyapon buslot nga mga tubo duay man to maislang nga moting pinaka-collateral nila di bla nga ang amon nga mga tubo nila ay may mga pump kabidi kulang. Mga damo na bla na? Wala gidya butubo, naging pangdaso, kung wala gidya napuslan ang tanan nga tubo. Tinatunaw lang tong 537 million. Yes. Half billion. Yes. So isa-ina siya. Kadamo sila sa labton sa Banwakan sa syudad. Sa pumuluyo sa konsumidor. Okay. Pag inidali-dalion nila, kaya nga, para taguon nila ang ilang kapalpakan. Uy. Bago na nga box mo, bago na nga libro, bago na nga ledger, bago na tanan-tanan. Dula ang ilang mga kapaltahan. Okay. Pero ari Councilor, kundi may mga notice of award na, daw lapit na ginman lang inimatigayon ining plano nila dira nga ambot ano ginibla, PPP o kon privatization. Bisan ako ko ideya kun din sa duwa diri, no? Kung matigayon gid man ni Councilor kag hindi na gid man mapunggan pa bisan no pa nga himo nyo santikang dira sa mga pag-clarify sini, clarification. Kung matigayon gid man may mga plano kamo sir to file a case against those personality abi nga nagapatikang gid sini nga nagtigayon ini. Yes, hindi kita maguntad banwa nga sa makapanin naton ang dapat para sa pumuluyo. Hustisya ang ginatawag ba lang. Kay balo ka banwa ining bilang kontrata, this will bind us for the next 25 years. Sa sulod sa 25 advancing po anyos na tuig, kag renewable pwede pa nila ma-renew in another 25 years. So in other words, palukdohon kita nila sa sini nga kontrata. So dapat awayon tagid niya sa sauli nga mapunggan ni naton ang tuyo kag ang plano sa sini mga board of directors. Okay, sige paabuton tanay Councilor kung ang mga tikang nyo, ano may ara pa kamo sa Lunes ni amo ning inyong pagpatawag sa ila, no? Lunes, samling tubig? Yes, boss, sa Lunes may sulat kami kay Mayor nga madayalogo kami siya. Tapos may appearance kami sa Sangguniang Panglungsod. Parte sa sining issue. Tapos may ara kami dialogue man kay Congressman Greg Sataya. Ginatunguhan ni namon sa legal Yes, legal. Paagi sa mga avenue bala nga pwede namon nga maubra. May hearing sa Senate, may hearing man sa lower house, sa Kongreso, na kaso ginapreparan naman namon. Kay sa Senate, buwas nga daw, may ara kami meeting with IBP of Negros Occidental. Integrated Bar of the Philippines, kay take up rin namon, kay maupo din sila sa amon na kausa. Ang aton nga mga pakado diri sa Negros Occidental, Bacolod City. Sige balantayan inya. Councilor, kung ano mga updates ini, i-inform lang kita diri para mapabalot naman ang publiko kag konsumidor. Councilor, madamo nga salamat, may gabi, mabuhay ka sir. Yes sir, madamo gyud salamat Brian kag may gabi.
Action Firing Line. Masulo sa dya ini makaksyon kay si Councilor Wilson John Gamboa Jr. nagpalayag bag-o gid lamang bisan matigayon ini kag mahitso na gidman sang basiwa ang plano nga joint venture upod diri sa Prime Water nga ini may mga pinapasakay kaso di. Action Firing Line. Oh, kay tinakit-an nila nga may ara gid sang hindi sila kontento mo, no? Hindi gani napathag sang husto. May mga paglimbong kon si Councilor Gamboa pang paghambalan. Action Firing Line. Isa nga nadakpan na sa mga gabi, ining ipakadto na sa Office of Government Corporate Council nga ini, may nagatambong man dagli sa ilang committee, manda ang joint committee nila dira sa pag-process ini. Tisano siya nga mag-review pa sila kay may nagapungko man na. Action Firing Line. Kalisod man siniman. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Sir Winnie Sancho sang Water Watch. Sir Wen, may gabi. Yes, Brian. Good evening, no? Labi na gid sa mga basiwa consumers nga pamati subong sa imong programa. Aha, bago ko lang interview si Councilor John Gamboa Jr. bo nag-ugtas gito siya nga amo na ning tabo subong nga mayara na sang notice of award may pag-review na sang kontrata, Sir Wen. Ang inyo sa inyo man nga bahin, Sir, be aside from Councilor, anong inyo mga tikang sini, Sir? Well, in the first place, gina-register nato ng oposisyon, no? Naton sang iya sang in behalf of the consumers paagi sa Water Watch sining hitabo no nga papitik sintas gali kuana nang may award na ang Prime Waters, no? And sa akon nga pagpangukay diri nakakita ako sa isa ka article bla, no? Lipot man lang ni siya pero antes ko magkuan na maghambal pag isang dugang abino pwede mo ko tagaan sa chimpo nga mabasa ini. Yes sir, go ahead sir. Kaman ang it involves what we call commodification of water. No? Ang nagkakatabo subong because of the capitalist strategy of commodification of water, in addition to creating market opportunities by creating problems, the market is now taking control of one of the most basic aspects of life, areas that were once considered to be in the realm of nature and hence free of charge. Kanong doon ka, Brian, sang una may mga spring mo na makainom kita, bubon. No? Ti subong way na, kamante ning mas mayo gidya kuno ang kuan ang mineral water. Tiwailak balo, Brian, ang mineral water, basiwam na. O, ginakuha lang na yan, no? May mga stages lang na daya? Oo, ti ang... Inabalang impresyon naton nga kung private gani mayo, no? Ang atong kabataan, pa-eskwelahon ta sa public ka sa private, kay ang purported business sa implication, no? Nga, the private water companies can do it better in terms of water supply and services. Amo na blang gina-impress aton sa mga negosyante kag mga kapitalista, no? So with this, why gidyap daog like what is happening now kag sa ginambal ko sa ina kay sa imo kay na Brian. Tani balano ko laway man ang balon, protein din nyo na bala basiwa management. Hindi na pagintuwa ang mga konsumidor. Nga mambal ka mo joint venture, partnership, no? O kunano pada nga mga terminology, diretsuhan nyo na lang. Privatization bisan sino pa ang ila pamangkuto, no? Ang siling ko ginabla, you can tell ito de Marines nga masiling kamo kunano pa ni para sa kayuhan sang konsumidor, anong kayuhan man, maubo kita sini sa pag-abot sang panahon. Yaman ti natural. Profit motive niya kung na mo ining business transaction niya. Ti wala niya disregarded niya ang welfare sang public. Basta makakuha lang sila sang ilang target, maamo ang profit. Unlike nga kung government owned and controlled corporation, ma-regulate siya sang gobyerno kasi it is imbued with the public interest, no? Amoy na ang ginaprotehiran tani. Sir, when kakadlaw ko na ganay isang hambal mo ganay government-owned and controlled corporation, kay mga opisyal tes bakulod kundi si Councilor John Gamboa magbulig di duway gid gani ga tikaw man ba basang iban di, no? Do may umerta. Do hindi gid ka unzip bala, do hindi ka bukas ang zipper sang baba nila dato.
maghatag ba lang sang gamay abi nga reaction regarding siniduga hilom lang gid kita, Sir Wen. They supposed to be servant of the people sila. Mga konsihalis tada. Yara da sila. Si Gambo, wala na di kag si Councilor Archie ga baribar ang mabatian ta permi kon basiwa paghambalan. Kag kung iban gani nga isyu, kadasig sila dahil magtindok, stand up and be counted. Pero te, grandstanding sa basiwa, te ako gani, kadamo naman siyang nagamuno sa akon nga silingya nga nagapamursa kagid. I think nga hindi ko kumapamursa kay it is my interest that is being involved, no? Kinanglan niya, speak up and be counted. Karon kung maghipos-hipos ka lang da, kundi ang gwa mo you want to swallow it, hook, line, and sinker, no? Kaya di man pwede nga gusto mo mag-public service ka, mapadpapili kagidya sang councilor, mayor, vice mayor, bisan ultimo civilian ka kung gusto mo magserbisyos publiko, way man ikasok, Sir Wen? That's correct, no? Hindi naman kinanglan nga mga official ka sang banwa. Kung ang imong advokasya, mabalik ko di bala sa kwan, sa ining basiwa, it is not surprising, therefore, no, that the market by way of these private water companies have started to wrap its fingers around the local public water utilities, considering the size of the market opportunity. Pila na balaw, sobra na, pila na kabilog ang nakuha sining prime waters, no? These private water companies, which are mega corporations affiliated with multinational consortium, could sit back and watch the huge overflow of water supply rushing and flowing free from its inexhaustible source that will serve as a gold mine of profit for them to satisfy their corporate greed. Di sakto ginaya. Ang Brian, ang tubig libre ang prime waters, wala man isla dala ka tubig, dili man isla magwa sa suba. Kundi inda naton abi nga kuluwaan. Mang pang siphon mala na sila sa aton di? Correct, but they should understand that water is owned by the government. Owned by state. So, kagti ini basic commodity ini. Karon, kung ang isa ka basic commodity nga mangin profitable na siya for business amuna na nagahalapa na mga private corporations. Ang kaluluoy diya mga konsumidor. Yes. No, kita labi na gid ang mga pigado, ang mga sa squatters, no, ang mga low income group. They will be the first to feel, no, the economic strangulation that would come about in the future. Isubong hindi ta pa ni mabatyagan. Di na bibawion sang prime waters ang expansion, maintenance, improvement, and all of these things, kundi sa bulsa mangyapon sang konsumidor. That's why amo na ginapakig-away nyo subong, pero may gabal magani okay lang, importante gatubod yaw la untat-untat, pero pamangkot basi di naton mapunggan ang water rates ini. Hindi na kay manti nasa likod nga ti profit motive na iya mo. Negosyo abi kung may mga kuha man ng ato mga official, tanong lang nila katabos Manila ginpangwa man tos mga water private water companies, kundi water rotation naman sila. Asta mga legal fees, tanan-tanan nga fees, ikuha nila, ipatong nila sa mga konsumidor, kita mabayad sang ila mga dapat nga hindi naton pagbayaran. So things like that bula nga mahimo na naya sa isa ka private corporation. Unlike yung kung GOCC ka na may kuha ng gobyerno sa pag-regulate sa ang imo nga mga activities including the rate of water supply. Okay, so amo sir nga of the development abisang basiwa, anong tikang niya nga himuon ninyo si Councilor John Damayara sila sang dialogo with Mayor Bing Linardia on Monday sa inyo sir nga side? Di siguro na lang na no kagga kun ano man ang iya sang amlig tubig abi kinanglan isa na lang kita. Kaya man ti karon kung magsporadic ang aton daya nga kuan resistance no kabudlay kinanglan in solidarity mangbilog na lang kita kay nagapati ako sa tong hingyo man ni Councilor Gamboa nga pailan sang sa ombudsman. Damo tong plano ya. Ang mga board of directors kay they are supposed to represent the consumers. But now it would seem to appear that they did not listen to the voice of the consumers. They listen to their own voice. Kasi may lain silang house rules naman. Tiyan mo na guro ang ilayang nga kwan ewan takbalo Brian kung ano nang ila interest ya nga ila man niya ginapangapinan but misrepresentation ina kay why mo daya gin-represent ang mga tao nga dapat imo represent. So mo na siya no pag-file sang kaso kasi
ang manifestation o opposition, rallies, demonstration, kay ti demokrasya pamantasubong, ti kinanglan nga ipakita naton and we will send a very strong and loud message to the government. We have the right to petition the government for redress of grievances. So amoy na nga aton himuon para nga mabatyagan sa basiwang, hindi tayo kay siling mabaton lang sang ilagin himo nga palabag sa atong tutunlan. Sige. Sir Wen, salamat sa mga time sa imo sini pagpatag dugang regarding sining joint venture karon nga plano sang basiwa. Good evening, Sir Wen. May gabi kang mabuhay ka, thank sir. you. Yes, sir. Salamat, sir. Action Firing Line. Sadya ini, no? Ang ginakulba naton dining kinasuhay sa ombudsman Pilakadlaw, kiti magambal kita board of directors sang basiwa, nagarepresenta ni sila tod sa mga sektor. Action Firing Line. Sektor sa mga professional, sektor sa kunano nga mga kitabla nga mga kuan, kitabla nga mga konsumidor. Tekon si Sir Wen Pambalonta daw ay gidya katikab nga pabor sa konsumidor ning obra nila ning. Raton taniya, kay kung pamatian tang basiwa, masang basiwa, oy, ni, kung matigayon ang joint venture nga ini, malangoy kita sa tubig. Action Firing Line. Malangoy kita, kay tidamo na tubig. Hindi lang magbaha, kay sobra na basi mag-anaw kita blahaw. Action Firing Line. Madamo na tubig, ting pamangkot da, how sure ang inyo silingin hambal basi magpariho malangyapon sa sitwasyon sang basiwa, subong amo ni Abi. Action Firing Line. Sinong pangitaon tadi, basi magwilga ding bakulod kundi masagnan ini. Action Firing Line. Yari ka klaro na ginhambal diri nga isang kuan mo ang basiwa nga ginatawag makaksyon ang government-owned and controlled corporation. So meaning maghambal ka government, nagapadag-iya publiko. Action Firing Line. Ito ay man ginapamatian ng publiko, may nagasigita na daan ni mga amling tubig nga ini kung sila na lang sila nagapati nga wala gid sila gina pamatian mga kaksyon suno sila. That's why nga tinaga-ibwal sila, no? Sa ila sining nga nabatsyagan subong. Action Firing Line. Ang mga konsumidor di sa Bacolod ay understand tunga. May nagapabor, may ara sang hindi pabor. Kaya may nagapirma gani sa mga signature campaign mo. Ngagin patigayon sa pila ka mga barangay diri sa syudad sa Bacolod. Action Firing Line. Lantawan tani makaksyon anong dangtan sa niya. Basta ang aton diri patubda lang tarong ang tubig nga hindi man pagpatubdon nga kon kaysa daw patis na ginmana. Action Firing Line. Sino bing ba kasugid debi nga unang abre sang gripo niyang pagpuswak daw puswak iya sa nagatughong kay mo kahangin ka auto mo. Action Firing Line. Pagpus nga ya, sus mag-alalasik ang kolor itom. Kung hindi kabi makatalupangon nga itom tagali hilamos-mos na mong disgrasya. Action Firing Line. Ay sus ko las 7:36. Ang unang abulyada makaksyon sa aton sa nga pagpangalagad ginadulong gid sa aton sang Mighty Sig ag Santon Plus Herbal Capsule. Ining duha dunganon ta aga udto kag sa gabi kay dako gid ang bulig sini para iya sa pagpabakod sang immune system malayo sa naman nga sa isang balatian. Action Firing Line. Pagbalik naton karon standby ka modra kay paplastar ta sa inyo ang pila ka mga signifikante nga palayag ni Lieutenant Colonel Jobis Pinido sang inisya ang nagpatigayon sang press conference kay ina diri sa Bacolod City Police Office. Kay inisya ang mga balik hindi galing sa Bacolod kag base didto na sa Region 6. Pero sakop niya man gyapon ang Bacolod kag Negros Occidental. Action Firing Line. Na tingala gid ko gani mo nga Region 6 inisya puro nga Bacolod gid ya. He loves Bacolod. Action Firing Line. He likes Bacolod and maybe siguro matutok gihapon si Espinido sa Bacolod. Action Firing Line. Wala ton tanay karon pagbalik naton standby lang kamo da. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action reports, first portion. Action reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports First portion. Action Reports Second portion. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition.
Aksyon Hotline. Aksyon Balita. Banat. Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kahit
Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:49 na. Ginendorso tagid sa inyo maka-aksyon ang DTX 500 na muna nakapanubo sa level sang sugar sa isa ka tawo kumpleto pa sa management sa liver detox ug iban pa nga makabulig dira para sa imo sini ikaayong lawas. Action Firing Line. Pat inilang angalan DTX 500. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Sa aton sa mga listeners sa mga viewers na tununahon ko sa Action Marlon Hinavia, ginapaplastar ko sa Action Eric Magbanwa para sa balita yakaron with Lieutenant Colonel Jovis Pinido. Pero may gabi lang sa kay Jean K. Saura naga-monitor maulanon ko nung gabi dira naga-barikutot ko no siya sang upod sang bana niya. Barikutot lang ha. Si Jonalyn Advin Kula naman naga-monitor. Abal niya timbogs na sila pagbabalik ni Spinido. Enjoy gidyang tao mo. Si Manang Sheila Marie Makilan Avila, naga-monitor man, salamat ginang. Sinang Nene Gilio man naga-monitor man subong ho. Si Ayan Ni. Areman si Ophelia Galiro RC. Good evening, Action Brian. Check attendance naman Are kami des nila ni Jovelyn Shelian. Kag Jano ga-monitor watching live. Sakto kagid Action Brian pero tigid to katunto sang Chinese nga nagdupla sa pulis kada maktan aw ko. Pero tigid ang kainit ko daw kanamit man duplaan. Mga strangers lang sila di sa pungsod ta daw sila payang maghari-hari. Wala pa respeto angay na sila palayason diri sa pungsod Pilipinas nanti man. Paul Spot the third, good evening man. Elsa Salazar naga-monitor man sa siring nga mga tinyon. Capital Reports. Dili kita sa mga balita anay ot danay kahoy kag iban pa with Action Marlon. Hinabi Action Mar. Mayad gabi. Action Mar, unahon ko lang anay ang samahin kay Espirido kabanti time may magkain nga pagsulod damon sa kay Governor Eugenio Jose Lacson. Natapos man ang malawig nga press conference ni Espirido sa Bacolod City. Police Headquarters kay nasang Udto. Ang pamangkot ko bala pwede si ano ang ma-react ni Governor Lacson. Kay man national na nga concern di lang sa lokal. Yes. Anong ma-react niya sa kaina hambal ni Espinido nga may ara sang politician, politiko. Nga ang tema ito is ano pa ng dalok sa poder. Dalok sa poder. Sino nga politiko man? Sino sinyo ng dalok sa poder? Wailin halin sa poder uto no, dalok sa poder but siligon. Lawig na galit ni sa Kwangoro. Way bulos-bulos. Lawig na ni sa pagpungko. Sa serbisyo. Sa gobyerno. Kay ano mo? Ang reaksyon ni Governor Lacson, siling niya, kay pinamangkot si Lacson ang sumbray, si mo gov bala dapat hingadlan, Espinido, ini nga politiko o hindi. Ara. Why man nakahambal si Lacson nga hindi? Why man sa nagahambal nga dapat kaya hingadlan? Siling lang niya sang gobernador, amo na iya ang call ni Espinido mo. No? Pero gapati ang gobernador nga paagi sa timprano pa nga pag-clear pagtinlo abi sa ngalan ni Espinido ni Presidente Rodrigo Duterte. Makabulig-bulig action bray ni paumpaw sa Balatyago no kung masakit ka Balatyago na Batyagan ni Espinido para nga mabakod pagid ang yasa nga pagpati o kung Balatyagon nga mahilway siya sa among akusasyon. Nagdugang abi sang kuan abi kabakod sa kagalingon niya nga hindi siya magluya despite sa mga paghangkat sa Action Bar no? Damo na abi. Yes, ang sabahin naman sa politiko hambal sa gobernador, way man ta ideya, way man ta kabalo kundi ida nga politiko. Dari sa Bacolod, sa Negros o kung sa iban nga probinsya. Ilang national issue na itong mention niya So, way takbalo kung taga-diin ato. Yes. So mamala na, aksyon na maray ang lipot kay nga reaksyon ni Governor Bong Lacson angot sari. Papatian ta siya. I don't know, that's really his call. You know, when you say politician, it can be any politician. It could not
only be from Negros Occidental. It could be also from other places. So that's really his call. I think when the news about his name being included in the list, the president immediately somehow cleared him, no, by giving his full trust and confidence on Colonel Espinido. So we have no information as to why his name was included or who is responsible for that. For as long as the president has cleared him, then I think he is in good stand. Sa iban nga balita, istoryahan taraman ang tanom nga eucalyptus sa Panaad Park and Stadium. Isa ini sa nagahatag sang kabugnaw sang claim ba kung maglagaw kamo, maglibot-libot kamo sa Panaad Park Stadium sa Barangay Mansilingan, Siyudad sa Bacolod. Ginumpisahan ang pagtukod sa 1997 na kompleto 1998 kag gintamnan sang more or less o kung masubra 60,000 Grabe, no? kapuno na da ang Panaad. So meaning, bisan buhinan pa siya 300 action bal, damo gyapon bilin gali ya. May mabilin siya po. Hindi po silingon nga pang tapson inaktaran. Now, kay ang pagtapas sang kapin 300, may tinutuyo. Yes. May purpose at sumbray. Number one, isa ini sang na dumduman nga tikang para nga mapaganhagan ang problema sa trapiko kag kakulang sang parking area sa tion mayara sang dalagko nga mga events. Kay ang 60,000 aksombray kapuno dako man nimo nga kalaparon sa Panaad ang nalikop sa sining kahoy lang gid makita mo. Kag nami gid lang tawon nga puro kahoy. Yes, kung nara ka sa gasakay sa helicopter, maglabay ka sa sobray nami giman green na green. No? O galing kay nakalabot kay Governor Lacson ang information nga dito sa Pungsod, South Korea. Amat-amat ito kasumbray, ginapunggol, ginapang tapas to ang mga eucalyptus. Bangod isa inigali sang grabe ka, kung sa mga politiko, pabla, grabe ka, kugan man eh. Poderoso man. Oo, Palasuyo. Oo, poderoso, kag grabe man ka, dalok-dalok eh. Kag grabe man uyop gali tubig ni. Ti angay ni siya sa mga bukid gi section bar no? Sa mga bukid giblihaw. Sa bukid. Para hindi mag-landslide mga Oo. lang. Dapat may ari gini siguro ya sang lugar nga dira sa komportable. Patubuon. Nga way sang may wagin man sila ang sumray nga makahalit ni sa kwan sa lawas ang tao kay manti makabigan ni nga daw herbal or medical nimo. Ang pila ka ang dahon sila. Daw menthol ning dahon niya sini. Menthol kag ginakahadlokan ini sang lamok. Correct na, tsakto na. Ang dahon. Kay baho siya, may baho siya. Yes, ang yes ring lawas ni Akson na bray kung may edad na daw panit mabalas ang tawag pula pakit-pakit. Pakit-pakit, pero bakod kasi kahoy. Bakod sa isang kahoy, kalabanan nga pagtubo ya straight. Kung may tugas na gid siya, pati lansa, so parang kataliliko ni mo. Gusto na. Kung mo, ilansakan mo sa? Bisa na mga nagasarahi na, labinagid ko mano-mano, ayawan sila tumbak, sunmar mo. So, 1998, isip po naton, duwak dekada na eh. 20 ka tuig na ang edad sang ibanda. Hindi man po sila kung nagsubray nga amo ng Palarios edad, ka may yara man nga gintanom, nalaligan lang sa niya mga tinuig. Tos, ang area, way pa so far, sumbray sang pinal, kung diin ka dapat, pero may arasang na-determinar, no? Sinong manapos. Kung may grupo, nga may kasarang, sa pagmanapas, kompleto ang gamit. Ti siyempre, chainsaw gamiton mo di. Mga high-tech naman eh. Oo, di ka di pwede gamit flamenco ha. Kag yaning sulusunta-suntan lang ginagulot das kamatis, di pwede. Talibong. Ang talibong yawan ka man. Bisan wasay ganang surprise, siguro malulupok-lapok mo sa ibo sa ning palad. Ang suna manumano nga lagari ng dako na lang ginabutong-butong na blaw. Oo, sarahi. Pang sarahi mo ginamo. Ang sarahi may ara pa naman na, pero ina guro sa 300 ka po nagsumray siguro. Basi kung magkarataktak ng botkon sa nagasarahis na. Dapat may kapasidad man nagsumray. Yes. Isa lang ka grupo nimo. Kontraktor guru gyapon no? Why na sila bayad?
Ay, libre? Why ni bayad? Ang ibayad sa ila ang kahoy nga matapas nila. Ila na lang. Ila. Tikon ako action bray daog ko eh. Oo eh. Kung ako magtapas 300, pila ba yung bilis ang puno sang kahoy sang eucalyptus? Ambot lang kung sa mga hardware, may eucalyptus nga babakal eucalyptus. Doon man Duway ko bati kay sa mga kwan sa mong makita mo sa mga hardware niyo. Jimelina lang niya. Jimelina. Mahubok bla. Mahugani. Kag sa mga lumber yard dati, kwan ni, lubi. Sa pana, mahugani. Jimelina. Nara. Amo na makit. Antara nga ginabaligya sa hardware. Puruti ang eucalyptus. Duway to, no? Pang puste lang guro sila. Oo, sakto na. No, ita. Puste. Ginahimo sa mga uma-uma subong tiyan mo na ginapang tukod. Pero mga uma gani subong semento naman action man ang postito sa mga sineko niyo. Oo. Amo na gani guro nga amo ning deal sa provincial government. Nga kung si sinauman ang interesado bla. Meaning wala pa gali. Why pa? Why pa gali. Amo ni guro rason ko nga ang ihatag libre sa manugutod kay damo guro basi why gid guro sa mga kagat na budlay magita guro mo di. Budlay ni Tapson may kumari kita sang ginausar di bla nga pag-utod hindi rekta matumba blaho kundi ga tungtong nang gigyapon niya kag amat-amaton tumba sang ina nga machine. Hindi ko expert gid sa kahoy pero do ka bati kung daw namin ni sa kuno ulingon man anong plastada. Wala ko kay badri kakao ya kag agho ya nabalaan ko uling. Yes, uling. Grapo ginaya. Oo, mo na kay protein yang kuan sina siga sina. Yes, kag daw sinsilyo di ako magsiga mo ga tagsing niya. Tagsing niya biti-biti blaw. Oo, santol pa gid. Santol. Muna yan. Uling na siya. Oh. Yung eucalyptus to duway ano eucalyptus na eucalyptus. Naanad ko bisan eucalyptus ang tawag ni. Eucalyptus ak sobray. Ti ko mayara gid man ilang kahoy pero dapat pino man nga pag-utod. Hindi sila nga paraghal bla. Isa-isahon gina kasi pre magtululumba na karon iban na dalalahig ng way labot action bar no namo sina. Siyempre astang gamot yan na siguro kwaon asa kay manti tamnan liwat mo ilisan. Ati baw iya talukat ba no? Daw kay speedy daw mo kay speedy do blagin relief bla ilisan di bla. Islan. Say pwede yung eucalyptus siya wagin silo. Hindi Tapson yan na lang sang manong tapas. Ang ilis ini gid tuwag nga endemic nga mga kahoy. Pwede mo matawag sombra yung kuan nga native. Native nga kahoy bla. Amo to gyud mention naton. Mahogany pwede. Ining apitong gid pos. Porte ka bako sa apitong ni. Pwede gali kuno ulingon action mark. Nang kay ginabatian ko na. Pero mas maayo giman kuno sa gamiton ni sa mga himon mo lamisa bangko mga mo sa action mark. Bakod gali. Okay. Inang ginasarahi man sang himon mo bangko. Himon bangko or himon mo dingding sa balay mo. Ati kadamo ni kasubay makagat. Kadamo gid ni mapresentar nga sila. Himon ni siya nga kwan mo tapi bla tabla. Tapi himon nga daw 4 for ano na patag sa lapad na bla inipison mo siya nga daw tag mo na siya. Ati mabakal ni sa uli action baray. Damo gid siguro sa tumaras ang interest. Why pagaling ang gintugyan ni Governor Lacson sa pangita sang sahi sang kahoy nga ibulos sa eucalyptus among taga PEMO. Taga Provincial Environment Management Office. Sila ban ang magasto pamakal sang kahoy nga igabulos. No? Dason pagtanom hindi lang but sila nga sobrang nga tanom lang kahoy gapon. May landscaping garden ibutang. Pagapuhon gali ni. Pagapuhon. Wala inon gid. Beautification gali. Beautification para sa Iloilo. Gihambal ni Governor Lacson hindi lang siling yang kahoy lang tara makita antara nga daw farm lang. Amat-amaton ta patahoman. Kabahin ini sa preparasyon man sang Negros Occidental sa pag-host sang Regional Athletic Meet kag ang palarong pambansa. So meaning in action mar ini guro sa mga kilid-kilid lang ni guro sang panaad ang pangwaon sini kiti i-landscape mo sa gani mo. Oo. Okay. Kag dala na da action bray hindi ba siling ang 300 ka puno ni action bray lapad-lapad giman nimo. Ang space nga mahawanan, hindi pa silingon nga ang nahawanan tamnan sang kahoy tanan. May ibilin na da nga parking area. Dugangan mo ang kalabaron sa parking area. Damo gid purpose. Damo sang tinutoy action bray. Ang mga duhat, gani mga kwan ni
duhat nga tanong bla, duhat, ang liptong, kamagong. Ang kamagong kilala ko na yan. Oo. Liptong daw wala ko ano. Ang kamagong aksombray, amo nang gini mo, stick bla sa mga drummer bla. Yes. Kaya sa una, sang gabanda ko sa high school, kamagong ako sa nga stick. Bako din mo. Oo. Kamagong versus kabilya panadiko. Grabe, Ang kamagong yaw ay bali. Ang kamagong ginihimo mo na baston sa mga Oo. baston na blaw. Gamot sa kamagong, portik bakod na. Sabi no. Kabilya tiko pa. Tiko kabilya. Basi substandard to. Posible. Yari si Governor Lacson, angot sa pabanguton sang kahoy ng eucalyptus. I understand mga 300 trees ni siya. But of course, we're not cutting without replacement. No? Right now, it's a eucalyptus tree farm. No, it's actually a farm before na tree plantation gid sila. And then when we got hold of that property, ginbagay na lang nato ng stadium and the rest of the facilities there. You know, it turns out eucalyptus is not good. In fact, in other countries like South Africa, they're getting rid of their eucalyptus trees because grabe ko na magpunsyong tubig. We will be replacing this with endemic species. And then when we start replanting, may pagka-landscaping na. So it will look better. Right now, it's a farm. So, you know, wala man gid na design. Pero when we replant, medyo may pagka-landscape na. So we will replant as many as we will cut. Medyo may pagka-athletic gali nga sa isang kahoy ng eucalyptus, no? Kaya perme ginauhaw. Perme ginauhay, gasuyo, perme. Oo, daw camel nga sapat, no? Na purti pa inumon. Sa kadakuon niya, bigig sumay, no? Kalaba sa iya. Oo. Kaya kadamo, gali isang benepisyo nga makuha sa dahon. Abi mo. Correct. Kaya mo nigurong naghimo siya nga bulong. Herbal Yes, siya. ang lawas sa sumbraya na sang kahoy, yaga lain-lain daw garinbo kung isabla. Yes, so imagine mo na nabasahan ko di pwede ka bulong sa asthma, bronchitis, action mar. Na mga lain matsyag mo, mga katol-katol sa imo sa nga mga dinim lang kuko, mabulong yung action mar. Yes. Oo. Tiyan mo nagasuyop sa tubig permi. Di pwede na mahimo herbal guro ang 300. Diba? Puhuna, no? Oo. Tidak ba mo manang sombra yes na nga dahon ay sa 300 puno? Oo, isang puno. Pala na yawan ka na himo kapsul na. May mga sanga pa ng ibanda? Nan. Oo, may mga sanga. Basta kibota may kapsul ng eucalyptus na blaw. Kilalahon ta rin sombra kung sinugin man ang luyaga. Interesado nga mag kagat sa saning hindi man ni panawagan hindi man na mabuluyan sa ulihin provincial government sa papangita sa kung wagin man sa mga kagat dati provincial government mismo pagi sa pangitaan sang hulaman gastuhan gina o hulaman sang gamit para nga matamat utod inang 300 more or less. Mayroon na sa may pagtabok mo na sa bata pag talisay. Pwede ka na kasuloda sa may kilid, may mga baligya da nga pwede pangutod ka sa bar mo. Yes. Siyaban nga naso nagsumbra mayara sang equipment na nga i-operate lang sang tao. Dumayara da mo nang namin ang equipment among pangutod sang kahoy. Hindi pa tumbang kahoy mo. Hasta ka sa pagtumbas ang kahoy, ang equipment mo nagkakuan. Mayara gani nga ginagabot kid action bar mo. Gina saylo. Gapo Oo. na ya porte ba gina. Grabe ano? Oo. Pag saylo ya buhi gyapon mo. Oo, dako-dako ang kahoy. Dako-dako ang kahoy. Ginalukat ya sobra dala ang mga ugat tanan. Dalang luta. Ugat. Para hindi siyang patay. Pwede ipapatay. Grabe no. Kasi may muna sobra nga kuan ano pa sila sila? Kontraktor? Or grupo? Oh. Di PWH, bay ka muda klalada. Daw simento man nila. Simento na nila. Sige. Una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Sabi ko di PWH, basi may marikomendar na ba da pang ispaltuhon tayo? Action! Report! Paring Patrol, Action John Diaz, may flash report. Action John, may gabi. Sambray, abisar rin nga nagabukbo ang ulan. Nagpatigayan sa Gyapon sang bypass operation ng mga kapulisana. Ang sang police station number 4, layo man yung lugar. Kaya inisang Purok Bayanihan. Akop sang barangay Villamonte, surat sang Bacolod. Actually, nagabukbo ang ulan, nga real nga tutod nga bukbo di. Ang lugar pa sa ipatay sa bypass operation, ikaduwa nga padalagan sang balay. Na plywood lang ni ang talapakan dere. Ang balamang China, do mga 12 kami kabilog sa sulod dikto sang naga-inventory. Di mo marusnak to? Alay mag-stock di karon kapyot ng mga daning agaw.
magpinalagyo pa rin karon ang subject kiningagaw na ng una action by papanaog. So ang na-recover rin nila actually may nadakpan duha ka mga lalaki. Ginakabi gini sila kabayo, wala magsika kabayo. Kabayo? Kaya mga dulong kon runner ay isang illegal nga droga. Lapad-lapad ni kunong area of coverage nila ang ni Police Major Inante Umucan. Station Commander sa Police Station number 4 kadabot pero sa kuno sa Fenia kung madipinasan sila kag may may inubaligyan to sila. Dali lagi action dyan sir, gina-process mo sir? Ipakita tang personal. Sige, action, go ahead, action dyan. Sa Brian, no? Tiyan mo na ang duwa ka malalaki pag-abot na doon kay ina, doon kapag sick, pag-abot ka mga barangay official na para nakit yun ng lawas nila. Muna na doon sila nakuhaan sa statement. Kaya nagabisyo sila nagsumbay nga sakit ko nila likod. Sila baga, biko gani okay na, no? Pero mga nadagpan, diba yun ka mga kalalakin, naging kilala sanday ang subject kira, si Jeff Lim, alias Kaped, 36 anyos, kagiling si Isagani Selak Action Brahim, 38 anyos, sa residente tanan sa Procbayanihan, di naman sa barangay Villamonte, sunod sang Bacolod. Gina-check pa naton ang kabugusan gisiling nga detalye, ang mga recoveries, may nakita damo-damo man May duha ka bulto, may mga 8 ka palaba ka sa Sikaina, sang naka-inventory, mga more or less nagadangat man 150,000 ka pesos nga balor. Sang ginasuspetsuan subo ang nasikop sini nga maulanon nga kagabion sa virus operation ni ginpatigayon sa mga kapulisan. Police Station number 4. Huwag pang detalye ang background karon sa manadakpan bantayan sa Pinaka-Municipal Public Race Program sa Radyo Bacolod. Sa report gikan diri sa Batron ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Batron sa Action sa Bacolod Action Radyo. Report! Salamat action dyan sa patrol. Bantayan karon dugang sa detalye mga aksyon sa ibang pagin nga programa diri sa Action Radyo Bacolod, labi naging karon sa Action Night Patrol. Action Firing Line. Gahibi ang gabi ka inasang udto may araman to sa barangay Singkang Airport. Kagabi may bypass man. Sigihan nyo lang si Spinido rin na baliwat sa Bacolod sa Region 6 siya ma-assign. Action Firing Line. Ano na yung kulol ba? Andre, no? May pagin kadudlaan kadamo na sa Kalatumba din nga ginapaniro lang si Gimas Lagyapon. Sige, pagbalik naton karon mga viewers naton, mga listeners naton, ipapastart na ang pagpatigayon sang press conference kina ni Police Lieutenant Colonel Colonel Jobe Espinido diri sa Bacolod City Police Office mga kaksyon. Sa aton karon pagpangalaga no sa makauturan naton pagbalik dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Action Radyo Bacolod man sa gihapon, padayon Action Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, samsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros,
seryosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:20 na. Gina-endorso ginaton sa inyo mga ka-aksyon ang Evergreen Herbal Capsule nga iya sini pag-plastaro ng imo sining lawas dira labi na gid kung nagasubra na ang sugar, cholesterol, ang uric acid, bodra acid, tambok, creatinine kag constipation kag iban pa. Kaya kabalo kamo ang Evergreen Herbal Capsule may ara sang vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, araman ang iron, may zinc man, calcium, magnesium kag iban pa. Damo ni siya bulig mo. Kag pito ang sangkap sila diri. Amo na turmeric, saluyot, malunggay, ang palaya, wheatgrass kag barley grass, mga kaksyon lakip ng vitamin C. Sa gusto magkuha sang dugang nga hibalo sini, pwede gid ka text ka magtawag sa 0910-126 kag 4595. Pangitalang si Doc Crispin Gico. Kini siya ang quality product ang sang Evergreen Herbal Capsule sa idalom sang Doc Gico Alternative and Health Food Center kag aprobado ini sang Food and Drug or Drugs Administration, mga kaksyon. Action Firing Line. Antes kita magpasulod Aksyon Eric Magbanwa, tamyawon nato ng aton sinima ukod nga mga tagpalamatina, no? Hi si Sir Rene Mongcal sang Barangay Mansilingan East Home Subdivision. Salamat gid sa pagmonitor. And dahalin sa kay 1719. Good evening, Action Brian. Paborgid ko nga para wala na gasto sa tuga. Tamyaw ko lang tanan nga nga Manda Iyaw 4 La Castillana nga pamati gid always dira. Salamat dira sa imo. Good evening, Action Brian. Sa kon lang ya, hindi lang magtuga. Ma-uniform lang para hindi magasto. Gani man. O graduate mo nagyapon. Good evening, Mayo man na ang sablay, pero mabakal man gihapon, puti nga bayo, kag itom nga dilargo. Total gasto man gihapon. Pero dulo bahado, guro, no? Para daw lain naman nga style. Pero para sa ako, nami toga. No? Ako niya opinion, toga nami. Kay daw naandan ta nagiblang nga graduate, kaya nakatoga ka. Pabor ko sara, kay wala may mayo gasto, pigado nga daan, Berto niya, La Castillana. Salamat si Roberta, no? Thank you, gid, no? Ang sablay tod mo, bakal ka mangyapo, no? Action by ako dagabi, monitor gid sa imo, Nanay Doris Sang Dulid. Thank you. Good evening, Action Bry. Hindi ko pabora. Maitani may tugagin para do ka formal man. Family Dizon and Quachon. Family sang DSB si Aleo niya. Naga-monitor subong. Salamat. Good PM boss. Total basa naman papel Espinido. Resign lang siya Kay bisking na nano pana nga paninguha iya baliwala man Japon. Si Ed niya sang Canlaon City. Mga kaksyon na pa-resign niya. Sige, las 7 con las 8:23 sa aton mapagpanglagad. Action Firing Line. This time, we have Action Eric Magbanwa sa pagdayday sa press conference kay na ni Lieutenant Colonel Joey Espinido, mga kaksyon. Action Eric, may gabi. Action Bay, before kayo na nagpangimos ang mga gamit si Police Lieutenant Colonel Joey Espinido sa Bacolod City Police Headquarters, nagpatigayon sa kaina sa isa ka press conference agad nga una atagon ang ining
isyo patok sa iyang nalakip gihapon ang iya sini ngalan sa narco list sang presidente. But before naton ipabati aksyon Brian ang transpire nga press conference sa porsyon sang iya sini nga pagpatag sa pangalan niya nga gyapon nagapabilin sa narco list. O na best nagpasalamat gid si Police Lieutenant Colonel Joby Espirido sa mga katapo miyembro sa Bacolod City Police Office under sa kay Bacolod City Director Police Colonel Henry Biñas, sa city kag mga barangay official nga nagsuporta sa iya sini nga pagpungko sa sunod lamang sa 3 ka bulan. Bisan paano nakashare man siya sang iya sini nga ihibalo kag specialmente ining kampanya kontra droga. Ilabi na gid ang ining mga ginpatigayon niya nga pagpamulong-pulong sa mga identified nga problema sa droga sa barangay diri sa Metro Bacolod, specialmente ang area sa barangay barangay Banago kag barangay Dos, no? Sa diinti nakapasurrender ini siya sa madamo-damo man nga mga drug surrendery nga sa diin nati ang mga surrendery may mga dala para nga mga shabu action Brian sa ila sini nga pagsurrender kay Colonel Joby Espinido. Now suno kay Espirido action na Brian nga ati iginatugyan lang niya sa kay Bacolod City Director Police Colonel Henry Biñas and the rest sa Bacolod City Police Office member ang padayong nga kampanya kontra droga, no? Apisar nga ati ang iya sini nga panibag-o nga tasking ara siya madistino kag na detailed barley action Brian sa Police Regional Office 6. Assign siya sa Office of the GPNP pero ang iya sini nga detailed order amo ang Police Regional Office 6. So wala pa siya action na Brian sang tasking ginauyatan subong or I mean assignment. Mangod nga nagapadayon pa ang ining isa kasi man ang investigation sang adjudication board nga bali amo ni ang gintask nga magpatigayon sang investigation with regards sa sining liwat sa ngalan ni Espinido sa narco list sang presidente. Now suno sa kay Espinido action Brian nga tiwalato niya kung ano ang mga tasking ihatag sa iya sang regional director sang PNP naton diri sa Western Visayas kag suno sa iya ti ang iya kampanya kontra droga medyo maga-call off anay temporaryo for the meantime nga wala pa siya sang posisyon nga ginauyatan kag nagapayon pa ang ining proseso kag investigation sang adjudication board action na Brian. Suno sa kay Police Lieutenant Colonel Joby Espirido nga may mga ngalan sa actually gani nga nakaptan asto sa mga barangay official, police, PDEA nga naga-engage sa illegal drugs activities. Pero ining record niya nga nakuha mga pangalan sa barangay official, police kag PDEA nga wala yung mga ni actually hingadlan. 2016 pa niya yan nabaton nga mga information. Galikiti para sa iya, isa ini ka A1 information kag na-validate niya actually ini nga mga ngalan sa mga barangay official, police kag PDEA nga alleged naga-engage sa illegal drugs activities diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Nasunod sa kay Colonel Espinido sa gihapon ti amunay pasalamat na siya nga bisan paano ti na tagaan siya sang ligwa kag tsansa nga sa makadali nga panahon sa 3 ka bulan nakapangalagad diri siya sa Bacolod. Bisan nga ti aminado man siya nga ang iya sini nga pagpungkos sa 3 ka bulan mas madamo pagani ang iya sini nga bakasyon ikumpara sa iya sini nga trabaho bilang Deputy City Director for Operation kag Chief sa CDO Action Brian. Kati nakita mo ni Espirido kati ang iya diri pagtinir daw more on vacation sa Perbibla sa ginexpectar sa Bacolod kag Negros nga tutukan niya ang operation sang droga nga maging ang target maging madilugoon galing kiti sila ni Colonel Police Lieutenant Colonel Joby Espirido. Yati ako sa totoo lang ini mga kaso sa mga pinatsanay sa Bacolod way gikusin niya isang kailetanan kaya ti una best pro-life ako mo pero kung may mga kaso gid man ako nga napatay sa drug operation ko nga ginsight itong kaso sang Paruhino kag Espinosa yati atong chimpo gindipensahan ko lang ang akong kagulikod bangod nga ti ara man sa bibi sa kamatayon action Brian. Kasi nga abi nga
sa operation sa drugs. Pamatay lang pamatay. Pamatay lang pamatay. Ito yung wala sa akong bukabularyo. Kagaya ko ya una best pro-life ko. Kung natanaw ko ya ka do ara sa bibis ang kamatayon ng ako niyang sitwasyon, ako yung mauna ako daan sa ila. Action Brian, no? Ano naging klaro ni Colonel Espinido ang mga pinatsanay sa makulong katabo nagligad nga mga sinimana, nagligad nga bulan, naging klaro ya nga wala ini siya sang kahilabtanan action na Brian. Aparte sa pag-eksplikarya sang sining isyo nga liwat nagwa ang siningalan sa narcolist sang presidente, iti siya mismo nga action Brian na sorpresa man mo nga nagwa ini liwat ang siningalan kaya sa pagkamaton sa iya sang nagwa ang ngalan niya sa narcolista 2016 ang pag-intindi ko ani sa narcolist sa presidente bla ay misa 2016 dogin tags ni sa drug lord mo si Colonel Espinito o 2016 pero nagwa ang resulta sa 2017 yung patigayon kag mismo nagpagawa sang resolusyon ang adjudication board na nakakas na yung ngalan ni Espinito since 2017 pa. Pero siya mismo nakibog karon sa presa nga niya na maliwat ang ngalan ko sang 2020 ni nga tuig. That's why nga tinawag ito nga failure ang intel sang PNP. Actually, ang term sinabla sang failure sang intelligence, actually, ginklaro to kay na ni Colonel Espinito nga hindi iya sa ba yan naghalin ang term. Halin ako sa mga reporters ang Rappler. Ito na miskot sa Blackson na Brian. Sining actually sa tutur lang, why ko na nakapagwa sang tinaga nga failure of intelligence mo. Actually, nagpagwa siya na iya sang term, amo si Talabo, ang term si Talabo, nga taga Rappler. Amo yan nagpagwa sang term nga failure of intelligence. Parte man ito ng mga taga-Rappler kay kadagwa na sang news siya dapat ya controversy gijaksyon na Eric mo. Oo nga, kasi Espiritu pag niya sir ang pamangkot nila sa akon sa press conference sa Lakina, yung most likely pa ang gina-question sa akon niya, yes or no lang yung sabat ko sila mo. Pero mayo sila mag-elaborate bala. Kung mag-no ko mo ni, mag-yes ko muna, no? Basi mga leading questions mo balay ng pamangkot mo dala sabat na bladaan? Siguro po. Mayara na mo. Pero ang term niya na failure of intelligence action, Brian, sige na ni Espiritu sa press ko niya kina, hindi niya nagalin sa akon baba, ya. Wala nagwa sa baba, kuya ang term na failure of intelligence. At least tonight, naklaruhan nato na kay last night na-mention ko man mo nga tinakamuno siya sang failure nga intel kagin sabat pa na nagambuwa gani mo. Action na, Brian. Pero tayo mo ito kayo naging klaro yung sa press con, ining aga, kasi niya sa mga media, kasi niya why kuya nakapagwa sang statement nga failure of intelligence. Kuya napagwa siya na ya, amo si Talabo nga taga-Rappler, action Brian. Pero may nabasahan ko subong ambal niya, basi posible gobyerno mapapatay sa akon, ina na-mention niya man nag-inaction direct? Why na ma-mention kayo na sa press con? Ano mayari din na the government basi kuno mag-go run to dagin mention niya tiyan mo naging elaborate lang nga basing gobyerno amo lang papatay sa akon. Magaling ka ang iya to pinaka-finale sa banto kay Inaya. Sabi niya, pasalamat ko kay Presidente Duterte mo. Nga nagpapabiling po niya ang trust and confidence niya sa akon. Although reading between the lines sa statement kay na ni Espiritu sa Brian, mabasahan mo nga medyo may gamay man siya nga medyo pagsunggod sa part ni PNP Chief Gamboa. May gamay siya nga pagsunggod kada medyo may hindi siya na namian sa sitwasyon subong sa sining pagwa sa ngalan niya. Pero ining ginahimo karon nga investigation sa adjudication board kiti 1 week pa ni kuno mo. Sining ni Espiritu maybe after 1 month magwa ning resulta mo. Di siya confident siya nga sa gihapon magwa nga mangin maklaro nga wala siya gihapon kay labtanan kag nakakasra niya ang iya sining ngalan sa narcolist action Brian. Pamati anta ang portion kwanta ni utihan ta gid ni ang portion sa palagi parte sa isyo sang narcolist sa diin ang ngalan niya nagwa sining tuig. Sa akin naman, hindi man ako magdadalawang isip kasi alam ko ang sarili ko na hindi ako kasali. For this press con, for this interview, sinabi ko, nirelate ko lahat ng sense sa umpisa ko para kayo na ang mag-analyze kung ano ako sa Espinido. Ngayon, to prove that, yun ang adjudication board result, yung resolution. At saka investigation ng other law enforcement unit na talagang si Espinido hindi totoo. Ngayon, alam ko na may holdings na ako sa 2017 pa lang na may exclusion na yung pangalan ko sa resolution. Na nakasali talaga doon na
na for exclusion, the names listed below, 16 PNP personnel listed below was excluded now in the PRRD's list. So confident na ako ng ganun. Kay that is the document see itself na magsasabi talaga. Kaya hindi man pwede yung mag-clear tayo ng ako lang magsabi na mga media kasama ko kayo, ano nyo doon na wala akong kasali. Hindi man ganun. Sa atin lang ngayon, nag-una na tayo kasi ang tao ngayon nag-judge man sa atin na because of the information revealed, disclosed na kasali. Pero to make it clear na to exclude my name or for my exclusion, the exclusion, ang makasabi nun ang board na lang, yung adjudication board. Ang makapagsabi nun, ang regional director lang natin. Kung tapos na sila, actually, mas madali kung sa Region 8 ako kasi doon ang dosers, yung ba ng info ba, yung nagbigay ng information. Kay Region 8 man ako nangyari sa Kerwin. So mas madali kasi kanila kasi alam nila yung mga pulis, sino ako, maimbestiga kaagad, mapuntahan yung bahay ko, kung saan yung bahay ko, kung ilang sasakyan ko, ilan ang businesses ko, or ilang property. Kaysa dito sa Region 6 na, ang Region 6 wala man talaga. Buwan lang ako na assign dito. Ilan lang buwan kasi nag-leave ako. But then, sila man ang hiningian din ng board ng Krami. So, mag-imbestiga sila hanggang sa kanilang na naabutan ako dito. Nag-imbestiga din ang Region 8. Mag-imbestiga din ang Region 11 kasi nandoon ako na-assign kung may property ba ako doon. Lifestyle check. Hindi siguro sinali na kamunggay lang, moringa lang ang kinakain ko. Vegetarian ako. Dapat lifestyle siguro ganun ba no? Kaya makita mo yung lifestyle ng isang drug lord. Wala sigurong drug lord na magkain lang ng kamunggay. Kaya ang drug lord ba maraming pagkain, maraming chicks nga. No, ang isa, hindi na ba isa lang asawa, dalawa, tatlo, maski police sometimes. So, yung lifestyle talaga, kasali siguro na yun, sir. Lifestyle at saka yung pag-aari mo. Pero alam mo naman natin na marami na hindi ilagay sa pangalan kasi mga marunong din yung police. Ipanglagay ka sa mga kapatid or pinsan. So, dapat malaman. 2017-2016. Kaya ang 2017 sinabi ko, yun ang resolution na nag-resolve ng 2016 ng exclusion. So, una yung list. Ngayon, nasabi mo kung ganun pa rin, ganun pa siguro kayo man nasabi 2016, wala mang bago siguro sa list. Yun man talaga 2016. At saka nandoon man din yung pangalan ko nakalagay. Ang Panginoon lang talaga ang may alam. At saka yung guilt ng tao ngayon na nakatingin, siya lang ang may alam at saka Panginoon. Kasi yun nga, I am not judgmental person and I am always relied to my God. Pero it will come sometimes sad for us na yung inasahan nila ba, yung may trust sila na involved ng drugs. So, mabalikan ka agad na, ay, kasama pala kaya pinatay yung Paruhinog at saka si Espinosa kasi kompetensya na ni Espinedo na pinatay ni Espinedo kasi nasa involved pala ng drugs. Yun sila, magpataya na lang sila. Grabe no, ang tao magawa ng ganun. Hindi makonsensya ba? Kitingnan nyo na, kaya nga, relating to my life since in my PO1 na 12 years, makita nyo kaagad na, si Espinedo ganito ba? Naging super cups na ba si Espinedo? Wala pa o nandito na si President? Wala pa si Presidente. Nagtrabaho na tayo ng puspusan. Walang kinakatakutan since in my work as a law enforcer. In Romans 8:31, in view of all this, what can we say? If God is with us, who can be against us? That's why I would like to encourage you, people, media practitioners, do not be afraid also. Because I know that you have God. And it says in Romans 8:31, if you have God, who can be against you? So palaban tayo. The best thing we do is we will be united in one purpose, in truth. Okay, last here in the word that I want to give you, how can we change the system, the bad system, not only in the world but here in our community or in the PNP? Only we can say in 1 Samuel chapter 12 verse 24, only fear the Lord and serve Him faithfully with all your heart, for consider what great things He has done for you. If you want to change the world, we must surrender our heart and our life to God. We can change the system of where you belong. So, be dependent to God. Thank you for your presence and thank you for all the consideration that you made. Your question maybe I cannot really answer it perfectly, but only for my God will I give you a clear answer for that. And I hope we will be in one position, media practitioner. The people who are now seeing and view this press con, please help me to be part and help me to in prayer. There is no other things we can do except to pray because there is a power of prayer. Wala akong magawa. I am a human person na masakitan, ma-depress sometimes, but 99% I always trust in the Lord with all my heart and help our President to continue his mandate because God knows everything. And for those benefited, you the people benefited of what the President doing in right. So maraming salamat
we will not be considerate to the people who maybe yung nagawa ng masama. But you people na may Panginoon, alam naman natin yung Pilipinas, maka-Diyos, religious ang Pilipinas, ang daming relihiyon. But I would like to tell you, walang relihiyon na makapagligtas sa atin. Only God will save us. True sa ginagawa natin. True for what we did, yung ginawa natin. So lahat sana may konsensya. Integrity came from the truth. We must live the truth so that yung integrity natin mapakita naman by our deeds. So again, before I end, I will ask an apology to our President, to our Chief PNP, to my Regional Director, to my City Director, and to the people who came from my salary, the people, the government, and especially to my God for what I did. Kung nakasala ako, Lord, forgive me. And I know that all of this, to God be all the glory. Thank you. God bless Philippines. Amen. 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 So, action, Brian, no? May mga version, tag-versikulo ito kayo na. Side si Colonel Espinido. In fact, may kinatag sa samon ng mga media. Daw, kwaniguro, daw, a sort of Bible ni. Action, Bri. Ang title, The Power of Hope. Oh, okay. Overcoming depression, anxiety, guilt, and stress. Ay, City Mayo na. O gani, yan ni Julian Milgosa kag Michaelson Bergs. May naihatag sa mga tao nga attempt lang maghikog, Action Eric? Gani man, no? May ari kita, may gin-note gini siya, from Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. Amo din, iya gini ya. Isa-isa kami taga ano kung mga... May remembrance na kamo, ha? Oo, may 30 lang kami media, kaya Action Brian nga nag-attend kina, may hara mo. Dala na ang National TV, nakapa-picture pa ko na sa akong idol kina. Ay, gali, kami may national television gina de? Oo, nakapa-picture ko na sa idol ko kina, alam mo sino? Sino? Si Chino Gaston. Ay, GMA. GMA, oo. Nagkantong isa kina yung Action Brian. Kaya halip ako sa Cebu, Iloilo, ang lagas laki Espinido, and finally, diri nilapot sa syudad sa Bacolod, Action Brian. Sa Chino, man dakon nga tawo nga taas. Oo, dali ka mamang layo tsura namon, galing iti pansin sa doka puliko sa ako. Sige. Mayo na. pero tingnan mga pitik ni Espinido, no? Grabe, Action Brian, no? Ang first person, ito sa pinakalawig yung hambal, ang iya ito nga nag-istorya, kinaya ang nagganyan pala sa Region 8 kag 11, specialmente ng kaso ni Parohinog, kag ni Espinosa, Action Brian, no? May ginara to siya pointed out nga even without the president passing a time, gatrabaho na ginman siya mo. Droga. Yes, Action Brian, given na ya. Galing ito shopping, ito si Presidente Duterte nagpungko, kag tinakita niya man kunong ang pagsaling ni Presidente ara sa iya. That's why kati taga as special tasking sa drugs nga para sa iya, why man maprasawan ang Presidente Action Brian. Ang paglakip guro sa ngalan niya sa mga pag-usisa, guro hindi man lang kay siya kundi halos taran nga mga colonel or ano nga mga bingimo sini nga ranggo nga pulis nga involved sa didak panay sa illegal nga droga bilog ang Pilipinas na check ni sila. Correct. 16 to sila actually. Sang 2016. Labi na gid kung nag-handle ka sang kaangay sini nga trabaho, lieutenant colonel ka, Kaya iyan ito lang worry, mga Blackson Bray, na natabo ni gani sa iya, nahimo ni gani sa iya, nga arasa sa mataas nga PNP organization. Poster boy, how much more ang sa dalo, Blackson Brian? Ang botslingo na, nahimo pa ni sa akon, nga kung kaysa, daw tawag ko ni Duterte, mahimo pa ni Pisa Iban sobra pa ba si? Wala, buti, nahimo lang ni sa akon nga official ko, how much more sa mga low-ranking official sa PNP, Action Brian? Inabulubog at inangat tinaga Action Eric, ha? Sa Lapton, kung si Lipton ang tinagay Action Brian, kung nahimo nila sa akon, imposible nga mahimo nila ini sa mga ordinaryo nga PNP personnel sa Philippine National Police. So mga kapulisan na subo nga nagamonitor, halalong gid kamo kay kapwa police nyo sometimes hindi nyo man masaligan. Correct ka dyan. Yan ang tama, Action Brian. Kung sa mga kanta pa, ang pinakabonito sa mga kanta ni Colonel Espinido, ang title, Bakit Ngayon Ka Lang? Purti ba? Sa pulso, nagagawa ko na makitaan ka, nagkanta sa gagamay lagi ng lyrics. Pero nabatian ko to, Batian ko to, nagkanta siya. Amo nang iya sa mga team song, Bakit Ngayon Ka Lang? Purti, no? Bakit ngayon lang nagwa ngalan ko?
Doka late na. Late na kayo, Action Brian, no? Okay. Tapos pero siya confident sa isa kasi man nga ginahimo sa mga investigation sa adjudication board, siya kalpante, ka-confident nga maklaruhan kag makakas ay siningalan sa narco list ni Presidente Action Brian. Dako man tsansa, guro, kiti una-una, gintinluan na siya ni Presidente Rodrigo Duterte, although nga may support pang palayang Pirsan gintinluan tani siya pero hindi siya makaluwa sa investigation gyapon. Yes, kag sa mismo kambal man Nya may mga kay gimbestigaran nila kung sa tungod simpo. Kali kag isa lang ni sa medyo kuan na natingalahan niya ngati kadamo sa nagsala tumong may PNP, may ISAP, may PDEA. Then natingalahan nila nga wala ya sila makakita sa resulta sa 2017 nga nakakastag lingalan ko. Naamo nang natingalahan Action Brian. In fact, kampas ganing nga sa likod silitanan kung nga nagwa-liwat ang ngalan niya, posible may politika or politiko ang behind si Action Brian. Ang politiko na buksa na kay na pero ano may gintumod siya kon ini lokal o kon international national. Actually gipamangkot namon siya Action Brian sa media mo. Nya ang ginatumod gini nga politiko sa diin nga lugar. Nya God's no. Siling ko din siya nga politiko ang dati mo sa una nga ginubrahan I mean operation o kung ining bag-o lang subong nga di ka na-assign niya God's no Action Brian. Binasugo ya ka mo nga Ginoo man kuton ha. Niya kabalo ng Ginoo galing kiti wala siya sa gibensyon kung bala sa iya serbisyo subong nga di siya na destino o kung sa iban nga lugar siya na destino kung nga ang nagwa liwat ini ang ngalan niya. Ifa kami medyo may pulupalay-lahi ito sa mo. Yan ito mga barangay official, police kag PDEA, nga giningadlan ko, nga nga may ngalan ko sa ila. Kasuspitso ko kanina kasi isa man sila sa mga nag-apres sinisang akon nga ngalan nga naka-influensya sa babaw mo. Ang iban daw malagyo na gani. Nagkuha na visa, galing kay pagkabaloya nga way na day, sige stop lang anay. Gani Action Brian. Sige pati siya nga may mga naka-influensya posible sa sinigulihi ang assignment na base ko nakalapot tapos babago mo ni o kaya blad ang kuha ni Pispirito kaya sa narcolist. Hindi ganun posible nga magduda sa Action Eric from Negros and Bacolod dining politiko or ano bing paghuna-huna ya kay di rin pinaka-last niya nga destination mo. Gani kasi wala i-specify bla kung bala diri sa last nga assignment o kung sang dati pa yung assignment daw mo na Action Brian. Pero na kon padalman mo gid di ka maro ka maminsar daw ka laban-laban man nga kunarang sa imo da mo man sa akon di. God's no. Sana all. Sana all. Yes, Action Brian. So, lapot ako na ng specific naman yung assignment ni Espinido. Kaya hindi pa sa matagaan assignment ni RD. Considering at subong sige pa ang proseso sa investigation kung ginahimo sa adjudication board. So, one week naman nga another pahuwaya naman, relaxing time niya naman. Posible Action Brian Kaya kasi gawin sa after 1 month, magwa ang resulta. Kaya kung si Espiritu papahambalon, ginapadalian man ni PNP mo. Kaya may araman nga pagmando si Presidente, makinalaan within 1 week, tapuso nila ang investigation nila sa adjudication board parte sa ngalan ni Espiritu nga na-implicate liwat sa narcolist Action Brian. Okay kanugon sa mga panahon hindi sa makatrabaho because of this lang Action Eric Bla? Kuan mo ngalan diya ang iyang ginakuan mo ang nakasalalay din Action Brian ngalan niya. So kayo na nag-exit na siya sa Bacolod Exit na siya mga prep to mga kamisista to. Pinangdalay kita man kita sige kay nago pagpatawag sa ako to sang CPNP nga ginrelieve ko sa BCPO isa lang kaset sa uniform mo ang gindan dala ko dito tanan ko mga bayo kag mga islan ko sa Bacolod. Pero pinakabayo nga butang dire kay si Espinido nang in part sa Bacolod Action Eric even though nga pila lang ka binulan. Yes, Action. Siguro masiling nato nga history-wise sa Bacolod PNP nga nakapangalagad. Bisan kadali lang si Espiritu, doon di kadako kita ni pala sang kuan, sang expectation sa Bacolod News ni Cruzanon, ginasali si Espiritu. But sa to say nga medyo, wala mapuno ang expectasyon sa Bacolod kag Negros as to sa performance drug operation ni Espiritu. Action Brian. Pero tini nga tawag siya Eric, may saludo tani siya kay kundi kapon maging patay nga konsehal to sa Bayawan City, Negros Oriental. Nagapanawagan to mga tao yung Espinido, assign ka man sa Amos na Negros Oriental, di ba? Grabe man.
Ay, grabe. In demand siya klase police action, Eric. Kung ang national media, pero Chino Gaston ito pala. Pero tuloy sanay naman kasi ito, sa Cebu, pagpapililo. Tapos, hindi ko naman sa Bacolod, gali matabuhay. Okay, kung kabalo lang sila, ang iyang ka-textmate diri sa Bacolod, si Action Jan Diaz lang niya. Correct. Anong ipakaon ni Action Jan nga daw naghamos sila ni Action Jan, no? Ngirit sa mga Action Jan mo, secret. Ito si Action Jan gidya ang daw una igid pabalon diri sa Bacolod. Anyway, it's good to note nga ari na si Espirido pagaling ta asa sumungya sa bahin sang 6 action na Brian. So hindi magyapon magproblema ang Bacolod noon, labi na gid kon gusto nyo gid sa Bacolod noon, abi nga diri siya kay sakop mangyapon sa Region 6 Bacolod dia. Sila nga anytime pabakulog giguya kasi niya natunan niya na kung nga palangga anong bakulog mo. Kag part na sa iya sining profession, kag trabaho, ang bakulog which is kati nasa hindi siya, bisa sa makadali gid lamang nga panahon action Brian. So mga adik da, wag mo nang mag-ingay. Wag kayong mag-ingay, wag kayong mag-happy, no? Hindi ito sana all, ha? Ang iba nagkuha na visa mo na may ingagaw mo. Ingaga? Mano may ingaga? Balik ko na puli. Lagyo. Lagyo, okay. Pero wala kabalo ba si kung tagaan si Espinido sang drug operation nga kuan nga posisyon kuan bala region-wide daw? Yan. Daw mo ginang guro action, Eric. Iti, why agad may matapos ang in-mention mo kinablang expectation from Bacolod. So basi pa lang, para mahuman mong imo nga mga plans di, kaya may mga listing mga kagani sa mga personalities dira, ti abita po sana yun, be? Ang order lang ka presidente, ha? Yes, kaya ti presidente mo na yung maka-order ka Espinido mo. Hindi mo na malipot yung malapit si Espinido sa presidente Action Brian. Ginatawag sa galing nga poster boy. Yes, Action Brian. Porte, no? Amo gina pinakabakot mo yung sandigan mo. Yeah. Pero may national TV to, kung mo kitaon, kato ginagakatin-katin skillet, jigalay. Why ko to nagpakita, kasi masalay ko nga sa Chino, no? Basi mga narcolist ka man, Blau? Ang frontline mo, abi mo sino? Si Papang Alvin. Gani, dito. Siya ito yung frontline. Grabe. Likodan, ikaw di bulo sa plungkuan ko. Kaya dito lang ko sa likod, mamati, no? May man to nga nag-idog-idog ka, kay basi mapasibangdan, pangaway ni uniform si Colonel Binyas, man. Why ito kina si Colonel Viñas? Why ito siya? Si Pico, ito kinatotokay na. Siya, tangin na kayo may kinakatuang importante si Colonel Viñas, no? Katahong patutan ni Action Eric, kay before siya na-relieve di sa Bacolod, nami ang tandem nila nga doon ni Colonel Viñas, kaya pamulong-pulong pato sa Barangay Dos. Kagatako ito sang breakthrough sa mapulong-pulong ito. Kay sila sa toon lang, tamo ko di surrenderi. Abi nyo, may kamakabalo. Kaya mga iba nga nang surrenderi sa ako sa Bacolod, may kamakabalo. May mga bit-bit nga shabu. Ay, may balon nga shabu, ha? Yes, Action Brian. Kurtin. Ito tanong ginapabugal ni Espirido ka tanong sigiho niya. Tapos sige lang, sigiho mo na sa akong city director. Kay Mayo ang feedback para Action Brian, kag Mayo ang resulta sa pagpulong-pulong sa mga barangay na apektado kag problema sa droga Action Brian. At ipangamuyon talang the President will announce again nga si Espinido balik katos Bacolod anay. Kung hindi ka mang ibalik sa Bacolod, abi ka ito mahiman ng performance mo dahil abilog ang Western Visayas. Agoy. Disgrasya. Ang mga adiktos. Amag mong kuberes mo, bilog ng Western Visayas, hindi lang Bacolod, Action Brian, no? Ibisan sa Bacolod, to sa may gagwa mo sa Bacolod, ganit, bro. Oo, gagwa to sa. Gagwa mo gabatsyag man. Kaya ang drugs ko ng operation, wala man sa jurisdiction ng PNP nato, ni. Yes, Action Brian, no? Tanan kuanya zona libre. Pulis naton sa drug operation, no? Yes. Waya limitasyon kag waya lapaway sa kurit. None. Basta drugs tanan involved why sang consider nga area of responsibility, no? Yes. So tanawon ta kag hulaton ta kun ano ang mangin panibago. Sinerek? Yes. Basahan mo dangin pasa ko? Dahil kita na kaya dablangin mo no gina. Mo ning kuritan mo. To na ara na dagina. Wa ito sa kana commission gina to. Ito sige. Pudla ni pamangkot siya ni. Pudla ni pamangkot ko pansa ko ni kini sa kasabat niya. Mapunuran kini sa Action Brian, no? Once sa press con kinana way ma-mention ni kay na. Action Brian, no? So mo ang pila ka latest nga nakuha nato sa pagbisita kay na, ang press conference ni Police Lieutenant Colonel Joby Espinido kag abangan ang susunod ka banata kung ano ang mangin tasking niya diri sa Western Visayas.
Report kay sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Action, Eric Magbanwa report sa Bacolod. Action, Radio. Salamat aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Ano ti amo na no? Do nag-line na pindot ko sa nga gabi ha, do nag-una to sa iya. Action Brian Morden. Action Firing Line. So for the meantime, dito sana sa Region 6, ano, pero way pa sa sang pinakabag-o ang assignment kung ano gidang iya sining pungkuan diri sa aton may ara sang investigation pa kay Spinido. Maying gabi lang kay Tita Stella nag-monitor sa materiyon, mag-life extension vitamin D3 na makaksyon papawakod sa immune system sa tawo. Kag of course, mayroon sang life extension coffee mix na maya pinakaunang kape nga mayroon sang vitamin D3. Diri sa Bacolod, bisita lang mo sa GA Esteban Building, Lacson Street. Kay miyara sila dira sa klinika. Libreng consultation sa mga medical doctors makaksyon ining life extension vitamin D3. Daligid lang kayo may ara sila sa promo sini Action na Oliver mo. Gamay lang gid Action Oliver. Kay araw, may ara sila sang 10% discount. Ang tanan nga products ang life extension vitamin D3. Visit lang sila dira sa convention ko nga GA Esteban Building, Lacson Street. Diri sa syudad sang Bacolod, mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo.
sapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:58. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Gina-endorse sa tagit sa inyo mga kaaksyon ang Zanton Plus Herbal Soap, pampakinis sa aton panit dula katol pati ang kaspa kagbaho sang isa ka persona. Sa Balanyos man ti Zanton Plus Herbal Oil makaaksyon na hamot-hamot may perfume pa dula pang panuhot mo. Sa aton siniban nga mga mensahe nga way ko nabasa sa mga gabi, pasensyahan nyo gid ko daw buta gidabi kita sa kwan sa aton sining mga balita. Si Jessila Pilaes nagamonitor man ho. Ang iban pabuwas lang pasensya gid. Kanang tanag karon kay daw na unagin balita naton. Way ko pa nalabot gid si Action Dale Salazar sa Bacolod City Police kon Bacolod City Government Center. Pero tamyawan ko sa gabi si Kapitan Nole Villarosa sang Barangay Tangoboy ni siya absent iya mo. Every night nagamonitor sa aton sini nga pagpangalagan. Si Kapitan Bangwang gagani sa Barangay Dosman nagamonitor man sa aton diri mga kaaksyon. Why na kita sang igo pangawara sa aton sini nga pagpangalagad. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong. Station Manager Shununa Magbanwa sa technical side, we have Action Oliver Pason kag si Sir El Ray Dutilios. Sa News Center, backup natin Action An Defensor. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kag diri naman natapos ang isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line na maghilibati tabuas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,